C, alkaline, vitamin C, mulawas abtik pirmi, dili nakakapuyon tungod sa Mighty C. Mighty C, ang alkaline nga vitamin C. Bantayan, magasugod na sa Indilagid Madugay, las 4:30, ang K5 Balita sa Umaga. Popod si ka K5 Ted Aujero Francia. Diri lang sa K5 News FM 88.7, ang kampyon ng istasyon. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Sa isang pangarap, unti-unting natutupad, kasama mong lilipad sa tagumpay ng bawat buhay. Isang layunin ng nais marating, sa bawat boses na maririnig, pag-asa at tuwa ayong mababati. Namin sa inyo, serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampyon na radyo. Tulong malasakit at pagmamahalan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Wow! May puso! Ito ang K5 News FM, kami ang K5 News FM, tayo ang K5 News FM Philippines. K5 News FM, ang kampiyon sa show! Luzon, Visayas, Mindanao, everybody say smile! Nakikinig sa radyo, ito ang totoo. Sa bawat Pilipino, Tagalog, Bisaya, Ilonggo, Waray, Ilocano, serbisyo, may puso sa kampyon na radyo. K5 News FM, ito ang radyo ko, ito ang radyo ko, ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM, tayo ang K5 News FM, ito ang radyo ko, may puso. sama-sama tayo sa pagserbisyo, walang iwanan, tagumpay ay makakamtan. Tunay na K5 numero 1 sa inyong mga puso. Hatid namin sa inyo serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampyon na radyo. Balik ng drama, musika at kasiyahan, Walang kinakatakutan sa bawat laban. sama-samang isigaw, sama-sama, buong mundo'y magpapawaw. Para sa kampyon na istasyon, K5 News FM. Ito ang K5 News FM, kami ang K5 News FM, tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang K5 News FM, kami ang K5 News FM, tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang radyo ko, ito ang radyo ko, kampyon na radyo. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Ang musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Bandera noon, K5
K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Las 4:37 sa kagahon, oras dulong sang Mighty C, D3 Bayo, kag DTX 500. Balitang K5 sa umaga. Balitang K5 sa umaga. Ang inyong tagapagkising tuwing umaga. Ito ang Balitang K5 sa umaga. Balitang K5 sa umaga. Ang kalipunan ng mga balitang lokal. Balita sa loob at labas ng bansa. Balitang K5 sa umaga. Pagmamatsyag sa mga kaganapan tuwing umaga. Kasabay ang paghahatid ng mga presyo ng bilihin sa Bantay Merkado Update. Balitang K5 sa umaga. Balitang K5 sa umaga. Ga, bugtaw na. Ga, bugtaw na bala. Hindi ka magbugtaw? May imo kagid karon sakon. Bugtaw na! Tulog ka ta nga tulog! Ay, ambat ano na ni oras? Tulog ka man Japan! Bugtaw na ga! Wala problema. Good morning, Pilipinas! Maayong aga! Welcome sa Balitang K5 sa umaga! Huwebes na Huwebes, Pebrero 29, tuig 2024. Makanay ang panahon sa syudad sang Iloilo. 26 degrees Celsius ang temperatura. Sa sining oras, mostly clear. How are you? Kumusta ka mo mga suki ita on air kag online? Nagapamati na ka nagalantaw sa live streaming sang K5 News FM Iloilo 88.7. Palihog like kag share sa aton na video Balitang K5 sa umaga. Nagahatag kita sang katahuran, nagakortesiya sa tanan nga mga tagpalamati sang DYKU, K5 News FM Iloilo City. Babatian kita paagi sa 88.7 sa FM band sa 180 ka barangay sa syudad. Mga sukita nga mga vendor sa mga merkado, sa fishing port complex. Kumusta ka mo na? Timpla nyo na ang DTX coffee mix nyo. Kumusta ang baligyanay? Sa mga nagapaninda, bulbalik daman ang bulsa nyo kag bag nyo, basi kon ginakuot na. Las 4:40 sa aga. Good morning also, naghatag kita sang katahuran sa tanan nga nagapamati sa K5 News FM Pasay City, 89.1 sa FM band. Kung wala bala ka mo load sa inyong cellphone, hindi ka mo makalantaw sa aton live streaming, pamati ka mo sa radio, 89.1 sa FM band sa mga taga-Pasay, San Enrique, Kalinog, Bingawan, Tapas, Dueñas, palibot nga mga banwa hasta sa Dumaraw kag Dumalag mabatian kita. Good morning sa mga nagapamati man sa K3 FM Leganes, kakaiping nga mga banwa, K3 FM Kalinog, 100.1, kag K3 FM Miagao, sa sur nga bahin sang probinsya sang Iloilo. Nagapamati na kamo sa Balitang K5 sa umaga. Sa kinandan, Lunes to Biyernes, nagatchat siya sa mga balita, informasyon kag kalingawan. Kaupod ninyo K5 Ted Aujero Francia. This is the day that the Lord has made. We will rejoice and be glad in it. Inyang adlaw nga ginhimo sang Dios. Sir John Raymond, Tahanlangit Cabalonga. Sir John Raymond, Tahanlangit Cabalonga. Good morning, sir. Kay Sir Roland Balondon, Ma'am Florenda Sasabo, Kagawad Alex. Kay Sir Johnny Tignero. Kay Sir Nonong Alavi Yocarisa. Kay Ma'am Ningning Ilumba. Kay Sir Bemboy. This is the day that the Lord has made. We will rejoice and be glad in it. Inyang adlaw nga ginhimo sang Dios. Ma'am Glory Blanco Cedo Nagalio. Kay Lupin sa Teten Store sa Sablogon, Pasay City.
Inyang adlaw kag inhimo sang Dios magkalipay kag magkasadya ano man ang ginaagyanta nga mga kabudlayan, mapait nga mga sitwasyon sa kabuhi. That's life. Ma'am Maria Lorna Alvarez, good morning ma'am. Kay Ma'am Kai Lopez, kay Ma'am Jane Posing, kay Mami Azun Pineda, kay Ma'am Rosvic Branya Talaron sa Singapore. Wherever you are, Ma'am Christy Aguilar, kay Kagawad Rene Lasaga family sa Kalawinan, Duanyas, kay Ma'am Ging Gabunas sa Sampaloc, Manila, kay Sir Bert Gabunas sa San Antonio, San Enrique, Iloilo, kay Ma'am Annalyn Panis Agravante sa Panis Grain sa San Enrique. Kumusta na? Tomar nyo doon D3 bayon nyo. Dukaroon nga adlaw Webes sa mga taga-Pasi sa 51 ka barangay, Duenya, San Enrique, San Rafael, Banate, Kalinog, Bingawan, Lambunaw, palibot nga mga banwa. Adto kamo sa Klinika Pasay City Branch, Salvacion Street, Poblacion, Ilabon, Pasay City, kay may libre nga consultation. Ma'am Vicky Avance Espolgar. Good afternoon, ma'am. Dayan sa Canada. Taga-Dueñas man timo, ma'am. Kasi manuwagi, di basta Espolgar. Ma'am Vicky Avance Espolgar. Kay Ma'am Raya Kanya family. Kay Sir Arnold Canto Mayor Katahom. You are blessed, I am blessed. Kay nakabugtaw naman kita. Every morning is a blessing. Every gising is a blessing. Thank you, Lord, for this brand new morning. It is a wonderful thing to be alive. Maayo gid kun buhi ka pa. Ecclesiastes 11 verse 7. Ikapang tupad mo kung nagahibok-hibok pa. Sir Igmedio Caballes Jr., Sir Ali, kaya Ma'am Jerilyn Hisugan Caballes, natimpla nyo na ang pre-bio coffee nyo. Kay Ma'am Gretchen Dihada, kay Sir Noriel. Sir Noriel, ang extend food supplement for men mo na tumar mo doon. Ma'am Ellen Pareño Leisa. Ma'am Ellen Pareño Leisa, good morning. Kanya Brothers. Magluwas nga mabatian kita sa Facebook Live sa K5 News FM. Ma'am Evelyn Primarion, makitaan man kita sa YouTube. Gusto lang kamo YouTube o kung YouTube Baliog share sa inyong mga abyan. Last 4:44 sa aga. Padunggan kag dayawon permi ang hari nga wala sing katapusan kag wala sing kamatayon. Hindi siya makita sang tawo kag siya lang ang Dios. To the King of Ages, immortal, invisible, the only God, be honor and glory forever and ever. Amen. 1 Timothy chapter 1 verse 17. May 51 ka mga probinsya sa Pilipinas ang affected sang El Nino phenomenon. Kaya naglabot na sa 564 million pesos ang damage sa agrikultura, umayan kag maisan, Ma'am Ging Gabunas, 14 diri sa Western Visayas. Kag affected gid sang dako ang mga pananom kag talamnan diri sa Iloilo. Ang Iloilo 47% ka producer sang humay diri sa Western Visayas, Mamilos Pregula, igo gid sang bangag or tig-ilinit. Strong and mature El Nino. Kung daytime, Ma'am Kai Lopez, Ma'am Ana Piñafel, kay Ma'am Ida Leisa Piñafel, dayan sa Dueñas, Iloilo. Ya D3 bayo nyo kag DTX 500 na tumar nyo doon. Kung adlaw gani, swerte gid ka init ang panahon. Inom gid doro tubig, ikaw sa dehydration kag heat stroke. At pisar nga gabagang ang init sa adlaw, ang importante hindi ka magpainit sa ulo mo. And dumdumon tagid ang Word of God, Mami Buday Abilieto, kay Mami Horten Gallego Braga, kay Ma'am Denden Barrios, kay Sir Romel, kay Mami Nita Cabaluna, bugnohon ta na kay base kung magsabit naman blaw. Kay Mami Ubang Bilhira, sa Tinurian Barotac Nuevo, kay Ma'am MG Pandoli Buna sa Saudi Arabia, kay SK Chairman Erica Cañizares, Barangay Baldos La Paz, SK Chairman Never Had. Ma'am Rose Agramon, gabangag man ma'am ang talamnan sa Banate. Ang promise ni Jesus sa aton nga makapaumpaw balas ng kainit sang panahon sa Roland Balondon, Manong Iñaki Cueva, kay Sir Fred Civilio sa MH Steel Pilar Saharo, kay Kagawad Edward Maloto,
Kagawad Edward Maloto sa Zone 10 sa Kalaparan, Arevalo, Pamilya Maloto. Psalms 121 verses 5 to 8. Ang Ginoo nagatipig sa imo, ara siya sa imo tupad sa pagprotektar sa imo. Ang init sang adlaw hindi makahalit sa imo, ukon ang siga sang bulan kun gabi. Tipigan ka sang Ginoo sa tanan nga katalagman. Tipigan niya ang imo kabuhi. Ang Ginoo magatipig sa imo subong, kag hasta san-o bisan diin ka makadto. Ang init sang adlaw hindi makahalit sa imo, ukon ang siga sang bulan kun gabi. Psalms chapter 121 verses 5 to 8 ini. The sun will not harm you by day, nor the moon by night. Kanami, Ma'am Rose Agramo, no? Sang promesa ni Jesus ang iyang proteksyon sa aton. Kay Ma'am Glory Helionel, Ma'am Ningning Ilumba, si Karaya 10:1, pangayo sa Ginoo sing ulan sa tion sang tingadlaw. Ang Ginoo amo ang nagapadala sang galom kag talithi nga palagtom sang talamnan para sa tanan. Zekaraya chapter 10 verse 9. Tuod na, ma-withdraw kita sang ulan sa langit Subong ang Department of Agriculture, Ma'am Jeneline Arasa sa Jeddah, Saudi Arabia. Ma'am, kumusta ikaw, ma'am? Prayer si tamol gid ikaw, ha? God bless you, ma'am. Ma'am Jeneline Arasa, kagdanan nga mga OFW, mga Filipinos abroad. Ang DA subong mahimo sila sang natawag nga cloud seeding operation. Bumbahan ang panganod sang asin agod nga mag-produce ang moisture kag para nga mag-ulan kay bangagid ang talamnan sa bilog nga Pilipinas. Unahon nila dito sa Region 2. Ang Region 2 umuning mga lugar sang Batanes, Cagayan, Isabela, Quirino, Nueva Vizcaya, kag-apat nga mga syudad, Ilagan City, Santiago City, Kawayan, kag Tugigaraw City. Ang capital city nila Ma'am Jeneline Arasa, Ma'am Winifreda Sarmiento, Ma'am Ging Gabunas, Herbert Gabunas, Tugigaraw City. Amaning Region 2, dito himuon ang unang cloud seeding operations ng DA. Kaya ginatawag nga hygroscopic in nature. Ang mga paano dito, ability nga mag-attract sa moisture, bumbahan nila sang asin. Ang panganod para nga mag-uran lang. Pero ang Zekaraya 10:1 naghambal, pangayo sa Ginoo sang ulan. Ayo kita ulan, Lord, palig ulan naman. Para nga magkipot man ang bangag. Las 4:50 sa kagahon, oras dulong sang Mighty C, alkaline vitamin C. Nagmala na gani ang rainwater harvesting depository sang Iloilo City Government na makita dira sa La Paz Plaza bala. Ang ulan may ginubutangan nila sang depositohan, ginasupot. Kag ang tubig ulan amo ni ang ginabunyag sa mga tanom sa mga dalanon sa syudad sang Iloilo. Kabahin sang beautification program sang city government kon si Sir June Capulot pa. Beautification. Sa ilang beautification program, pinabunyagan na da, pinagmala na mo, ubos ng tubig, bangod sang grabe, gid nga tikilinit Ma'am Rose Agramon. Pero that's life. Pero may mga adjustment man nga ginahimo ang City Environment Natural Resources Office bagi kay Engineer Neil Ravena. Sa Sitio Agpangan, Barangay Kabilawan, Lucena, Iloilo, kapon may sunog man, poultry, 40,000 ka mga piso, 5-day-old chicks. Nagkalasunog, valor 11.2 million pesos. Ang damage sa sunog sa poultry nga ginapanagihan ni Engineer Louis Losanyes. Losanyes Poultry o boss gid Ma'am Jeneline Arasa, Ma'am Ning Ilumba. Di amo ini ang ginatunaan kung grabe gid ang init sang panahon. Halong gid. Las 4:51 sa kaagahon, oras dulong sang Clinica Spore Biotics. Budlay sa imo magpamuhin. Clinica Spore Biotics kag Clinica Phytofiber, the colon cleanser. Congratulations sa mga taga-Pasig kag Central Iloilo. Operational na ang National Bureau of Investigation Office sa Pasig City. Satellite Office nahamtang sa OFW Building, Barangay Sablogon, Pasig City.
Kahapon buksan ni kag gin-delicate gininagurahan blessing and inauguration sa sining building ginpangunahan ni Mayor Stephen Palmares, Vice Mayor Elicer Casillano Chavez, kay NBI Director Attorney Midardo Lemos, Attorney Midardo Lemos, NBI Deputy Director Attorney Jose Justo Yap, kay si Attorney Jeremiah Sargado, ang Regional Director sa NBI Western Visayas. Sunod kay Attorney Midardo Lemos, NBI National Director. Ang NBI magadalas ang investigative intelligence sa Pasay City kag sa katupad ng mga banwa kag maga-contribute sa pagtukod sang peace and order nga essential elements para sa economic development. Yang mga taga-Pasay, Ma'am Annalyn Agravante, hindi doon timo mag-adto sa Iloilo City para nga magbuol ka imo nga NBI clearance kung ma-apply ka abroad o kung ano man ang imo nga pagkinahanglan sina. Tagapasi, Duanyas, San Rafael, Kalinog, Bingawan, Palibot. Bisan ikaw pagka taga Iloilo, tuyat imo mabuol ka imo nga NBI clearance o kigid Ma'am Mary Jane si Romla. Amo man ang dapat nga i-localize bala. Kay budlay nga kon sa Iloilo City lang. Ano lang ayhan Ma'am Glory Blanco Cedo Nagalio. Ang mga wala plete, kuni iyawan sila ka supot-supot para makakwarta. Das 4:53 oras dulong sang DTX Coffee Mix. Nakakape ka na, nakadetox ka pa. Day number 2 sang anniversary sale. Pebrero 29, subong last day subong sang sale sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. Ang DTX 500, ang isa ka box, mangin 1,250 pesos na lang, alin sa 1,400. Ang D3 Bio, 1,250 pesos na lang, alin sa 1,400 pesos per box. Ang Mighty C, mangin 700 pesos, alin sa 800 pesos. Ang DTX Coffee Mix, mangin 165 pesos na lang, halin sa 180 pesos. Ang Clinica Spore Biotics, mangin 1,800 pesos per box, halin sa 2,000 pesos. Ang SRP suggested retail price. Ang DTX Premium Coffee, mangin 216 pesos ang isa ka box, halin sa 240 pesos. Dako gid ang imong makinot. Ang Clinica Deo Fresh, mangin 190 pesos na lang, halin sa 225 pesos. Kag ang DTX Beauty Soap, mangin 145 pesos na lang. Tingalite kadto kamo sa Klinika Pasay City Branch, Salvacion Street, Poblacion, Ilawod, Pasay City. Padulong na kamo sa Tricycle Diver or sa Klinika Miagaw Branch, Baybay Norte, Orbi Street, Miagaw. Kag diri sa Klinika Haro, Iloilo City Branch. Kapamati kami ni Nini Rose Diaz sa Kalang Dueñas. Ne, kay Nini Rose, kay Nonoy Kenjud Francia Ordena. Kasano ikaw uli, Noy? Salamat gid prayer sa time na. Ga-improve na gid ang Pasay hasta kaiping nga mga banwa makabinipisyo. Correct gid Sir Renela Sagay. Kita nga taga Dueñas, gasarig taton sa Pasay mo. Alas 3 pa lang tanan sa hapon ya Tsanggi ya merkado Sir Paul Kadunya sarado don. Tuya tandas Pasay ga grocery, may Save More to, may Gaisano. Duro timot pilian to. Dikon magaling ka sa Dueñas sa kay Costa School 5 minutos sa 7 minutos tuya do timo mo. Sir Larry Prasio, good morning sir. Light of Glory Taxi Drivers, kag ang K5 Taxi Patrollers. Kay Ma'am Laura sa Magaysay, Sir Romeo Subire. Sa mga mangingisda bala, halong kamo sa disgrasya sa San Joaquin, kundi may puta sa NPA ito nga ginbombahan jet fighter Nonoy Kenjud Francia Ordena nin Eros sa barangay Turocadan, San Joaquin. Tatlo ito ka mga rebelde patay. Kahapon sang aga sa Purok 3 San Joaquin, Iloilo sa Baybayon, may nagbaliskad, may nagkuloban nga pump boat bangod sa mabaskog nga hangin kag dalako nga balod. Mayo lang kay nakaluwas ang duha ka tripulante, isa nag-edad 55 anyos, taga barangay Masagod, San Joaquin, kag isa nag-edad 54 years old, taga barangay Nasipit, San Joaquin, Iloilo. Bangod sang mabaskog nga
Huyop sa ngangin kag dalag ko nga balod. Halong gid ha. Kapin pa sa managapamati man subong nga mga mangunguma. Blessed morning kay Sir Ray Casio sa Pasig, kay Sir Ricardo Sanchez, Ronin Emergency Medical Services, kay Sir Niel Cadete, kay Ma'am Indy Catalan Cadete sa Angari Duanyas, Sir Pipito Isit Bridge Jr., kay Ma'am Violi Casipe Belenson. Natomar nyo doon niya D3 bayo nyo. Nagahingo-ingo ka mo D3 bayo doon. Las 4:57 sa kagahon. Gusto mo nga maglawig kabuhi mo? Mambal ka, Tedo, ang imo nga pamangkot is an obvious sa question. Yang gusto sang tao maglawig kabuhi na? Yang pamangkot ko kanimo do karon. Sino ang pinakamalam nga tao sa Bible na may labog nga lifespan? Sabat, dali anyo, sabat. Pili ka mo. Si Noah, si Pedro, or si Metosela? Dali Ay ho, way kumukmaan kung sino ang may pinaklabog kabuhi sa Bible. Ang sabat amo si Metosela. Si Metosela, Ma'am Bingbing pagtulunan, Ma'am Gingabunas, nag-edad ta na, ang anang edad is 969. 969 years old. Si, Metosela. Grabing edad ka mga tao sa una, no? Subong ang lifespan sang tao, ambal sa Psalms 90, 70, or 80. Depende sa kapag ruson mo. Kung ay ka kwarta, kagamusdo ka lang sa dook, te. Dali ka mapatay. Ma'am Sheila May Clamar Albuna, Mark Christian Albuna sa Lanag. Anong Lanag, Santa Barbara? Ma'am Sheila May Clamar Albuna, Sir RV Latumbo Rapista, Ana Piñafiel. Very good. Si Ma'am Ana Piñafiel, Metosela. Mian Sambon Caro Gabito. Ma'am Mian Sambon Caro Gabito sa Kuwait. Good morning, ma'am. Oldest man in the Bible, si Metosela. Ang pamangkot ko kanimo do karon, gusto mo maglawig kabuhi mo? Huod Anong imuon mo? Pamati sa mga naga-yosi, sa mga naga-panigarilyo, Barangay Lanag, Santa Barbara. Ma'am Sheila May Clamar Albuna. Gatay pa lang ko, ginunahan mo gid ko ba? Ang bali Ma'am Gingabunas. Si Metosela. Gusto mo maglawig kabuhi mo? Ikon sige ka panigarilyo, sa isabik adlaw ang imo nga makonsume at least na pulo ka stick. Tagpira do kron nya Fortune, tagpira ya bili ka Fortune City. Ya ano pa ganining iban? Fortune. Budlay kung white tatong panigarilyo kay ni ko kinsinde. Basta Fortune lang kagi ko sa kay tricycle bla. Ama ko sa driver hama ko nong tagpiraya Fortune naman niya tag 7 pesos to. Kaya ko mo na mag pulo ka bilog makonsumo mo sa isa ka adlaw Ma'am Rosbic branya talaron. Di pira man niya gasto mo 70 pesos kakabakal ka doon ka bugas. Fortune. Ilam kon may lakampana pa? Ano pa gani iban nga mga kwan man? Ano pa iban nga mga sigarilyo man? Fortune. Gusto mo ning ginakonsumo ka mga tao sa uma Fortune. Kung ka panigarilyo ka, pulo ka sticks at least kada adlaw. Sabi mo, gabuhin, edad mo, 6 ka tuig. Hala, drope Mabalito pa mo, hala, drope nga sayap dyan Sir Ronald Vargas, kung iuntat mo 6 ka bulan, panigarilyo mo, masugpunan kabuhi mo 1 ka tuig. Suno iniya sa pagtuon, ha? Kung kahaklo ka sang aso, way ka man ka panigarilyo. Pero ya bana mo, sige ka sayap. Inasaway mo mga kig pa. Tanapaya maisag.
Pwede tinog baka kadraple pay mabakal gid ka portion. Camel. May tigli ang bal ni Mami Luz, correct. May tea. Portion amo ning ginayusulig bakal ka mga tao sa umamo. Di kon may kurukarta ka ti Marlboro kawe or Camel. Kung gahakla ka lang kaaso ka sigarilyo, wait mo abi ka pa ning garilyo. Abi mo mabuhinan it duwak tuig ya kabuhi mo. Ma'am Nilda Rapista! Nanay Nilda Rapista! Happy birthday, ma'am! Marvel Pagid Ted, ambal ni Ma'am Indy Kadete. Turot naman naantay Ma'am Indy, ha? Shout out sa Buenavista, Guimaras, Sambon, Kagkaro families. Ma'am Mian, Sambon, Karo, Gabito sa Kuwait. Marvel Stead, ambal ni Ma'am Sheila Albuna. Durot inyot manan. Ari Pagido. Kung ikaw, butakal. Ma'am, baka ano nang butakal man. Kung ikaw bala, gapang takwas ka sa bukomot asawa. Nabisan gani poste, papaldahan. Arang kahon mo pa. Abisan poste. Abisan poste, tira. Bisan poste, Ma'am Gingabuna sa damhagan pa mo. Sir Noriel, Sir Ali Cabalye, Sir Celso Veloso. Ang poste, papaldahan ng iban, damhagan pa mo. Sobra na gini nga pagkakainam. Kung ikaw, butakal, may multiple partners ka sa sex. Inang imo bala nga moto, love, hindi nga love one another, kundi love another one. Sabi mo, mabuhinan ang imong kabuhi. Bangod sang posible sexually transmitted disease. Wala ka mo dyan. Otoy-otoy kadlaw si Ma'am Rems Vintage. Butakal daw lais manatid! Ang balisero may iyo subire. Nonong alabi yung karisa. Nalingaw duman kita ka kurukadlaw. Put a smile on your face. Kay Kuya George kag Jepoy sa K3FM Kalino. Good morning mga sir. Hold on! Pagbalik ta! Early morning devotionals ka mga balita sa aton nga matag palamati. At antes na, yari ang mga headlines! Ang mga Pangulong dinalan ginadulong sang extend food supplement for men. Palor sang halit sang tig-ilinit sa agrikultura sa Rion 6, masobra na sa tunga sa bilyon ka pesos. Oras ang pagbinutuhay sa 2025 midterm elections, palawigon. Kag mga paagi agod mahibaluan kung may balatian sa kidney. Hold on, magabalik ang balitang K5 sa umaga. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Banderano. Mula sa isang pangarap. Ini si Attorney Dennis Ausan, ang inyo Regional Election Director sang aton Commission on Elections. Akon gid ginapangumulahan kag ginarekognisar ang aton partner sa pagdiseminar sang informasyon para sa aton mga kauturan. Ang aton nga bandera noon, ngayon, K5 News FM. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Ito ang radyo ko. Kampiyon na radyo! Pag may tisi para aron mo aptik ka. Pag may tisi mo, tunod ang may tisi puno sa vitamina. Pag may tisi mo, para tuna o ipi-ipo pa. Tunod ang may tisi, alkaline vitamin C, mulawas aptik pirmi, pili nakakapuyon. Tungod sa may tisi. May gising ang alkaline nga vitamin C.
Tagal nyo ah. Kanina pa ako naghihintay dito eh. Sino ka? Sino ka dyan? Sino kayo? Kami ang mga lalato ng anak! At ikaw, sino ka? Penduko. Pedro Penduko. Hanapin ninyo. Huwag niyong hayaang makatakas. Base! Ang humarap sa Diablong Mandirigma. What happened so Subukan natin ito. Gawin natin parang sayaw. Pag hindi pa naman kayo nagkasabay-sabay. Pedro Penduko na naman. Pedro Penduko na naman. Pedro Penduko na naman. Ano ba ang problema natin? Bakit hindi natin makuha magkasundo-sundo? Oras, 5:10 na sa kagahon. Oras, tulong sang DTX Coffee Mix, kag pre-bio coffee. Ga, bugtaw na. Ga, bugtaw na bala. Hindi ka magbugtaw. May imo kagid karon sakon. Bugtaw na! Tulog ka ta nga tulog! Ay, ambat! Ano na ni oras? Tulog ka man Japan! Bugtaw na ga! Bugtaw doon kamo kag magpangape DTX Coffee Mix, nagawangal doon si Muray Wara-wara. Mga estudyante, mga empleyado, bugtaw doon kag magdigamo. Kigan kamo ni Muray. Nagagwa naman ang hinuptana ni Ma'am Precious. Ari naman di si Mitang. Sir Benny Hermano kay Sir Gino sumakay bugtaw na si Sir Gino ah. Untata na anay, nga boy ko na karon. Sabi ko may gaambal, way anay yung lakat. So, lango-lango na yung inaobra nyo. Aga pa, napasabay ka mo. When someone is talking here, please do not disturb. Okay? Okay, tatay. When someone is talking, hindi ka mo magsagad ka, wakal, hipos. Hipos, saan yung baba nyo? May dapat may zipper. Kung may gamba, ganun, hindi ka mo maglabay-labay. Hindi ka mo magsamula. Mayor, hindi ka magugtas, Mayor. Mataas ka na yung mga blood pressure. Tumarka DTX 500, Mayor, parang hindi magtaas sa imong nga blood pressure, ha?
Stay cool, Mayor. Ma'am Jane Posing, good morning. Yom kamo kay Moray kagay Yorme. Pero in reality, damo gid sang bagahe sa emotion. Kag daw hindi ka nakaintindi, nag-aliwasakaw. It's time to pray. Time spent in prayer is never wasted. Mambag, ay Bantay nyo bala si Ted Aujero Francia? Mga muyo dumanda yata na. Ay kakorni It's not about me. It's about Jesus. It's all about Jesus. I don't care kung namo nang hambalon sa iban. Basta aton mga muyo kita. Kani sa subong at iyon, sulod na sa secret place, sa war room. Sa kamot kag magluhod sa unseen God. Hindi ito sa makita. Hindi sa kahoy. Hindi sa semento. Hindi sa salsalon. Hindi sa beads or karton nga nagakayabukan sa dingding sa deek. Sorry this is not to offend you, but our God is spirit and those who worship Him, Ma'am Emma Hirao Felicerta, must worship Him in spirit and in truth. Ang Colossians chapter 4 verse 2 naghambal, magpangamuyo kamo perme, nga may pagpasalamat, kag samtang nagapangamuyo kamo, bantay ninyo ang inyong hunauna. Deposito sa pangamuyo. Pilipinas, bugos ka kalibutan. Let us pause and let us pray. I will come and bow down. Holy, miraculous, sovereign Father in heaven, Jesus, thank you for this brand new morning. Thank you for the gift of life. Salamat kabuhi ako, Lord, buhi kami tanan. Salamat sa imong protection kag pag-preserve sa among mga kabuhi. Patawara ako, patawara kami, Lord. We commit to you our all. We acknowledge nga nakasala kami sa imo, ginaako namon nga nakasala kami sa amon buhat, sa amon tinaga, sa amon mga komentaryo sa iban nga tao, judgmental spirit, critical spirit. Lord, forgive us even the old habits, the bad habits nga naporma namon, Lord, patawara kami. Sa sining aga, we come before your presence because your promise says, come unto me, all you who are weary, heavy laden, and I will give you rest. No other name but Jesus. He is the only way, the truth, and the life. Are you worried? Are you sad? Are you disturbed? Are you sick? I speak Jesus sa tanan nga nagapamati subong. Man without God is nothing. What shall it profit a man if he gains the world but lose his own soul? Anon mo man ang kwarta mo, ang manggad mo, anon mo ang pagkaon, ang power, ang fame, ang sex. Ano man nga mga bagay nga temporary nagahatag sa imo sang kalipay, kung wala ka sang Jesus sa imo kabuhi, subong at iyon, iangot ko ikaw kay Jesus. Hindi ini reliyon. This is all about Jesus because ang tao is a tripartite being, soul, body, and spirit, nga kinanglan tagid nga mapun-an aton nga tagibuson aton kalag sang presensya sang Ginoo paagi sa pangamuyo kag sa pagbasa kag pagmati sa iyang pulong. Hambal ni Jesus sa 2 Chronicles 7 verse 14, if my people who are called by my name shall humble themselves and pray, seek my face, turn from their wicked ways, then I will hear from heaven, forgive their sins, and heal their land. Gani subong at iyon, Sir Rodolfo Famulaga, Ma'am Jerilyn Hisugan Caballes, kay Sir Igmedio Sir Ali Caballes, Ma'am Daisy Brasileño Espulgar, kay Ma'am Nerissa Espulgar, kay Ma'am Nelida Lamera sa San Nicolas La Paz, kay Ma'am Christy Aguilar, Sir Rene Lasaga, tanan kamo subong gapamati. Imit lang ini pangamuyo, kabiga nga imo pangamuyo, Sir Marbor ka. Jesus, patawara ako sa akon mga sala. Lord, na-realize ko nga wala ako sa mimo kung wala ikaw. Hugasi ako sa imo balaan nga dugo. Nagahinulsol ako, Lord. Nagapangay ako sang kapatawaran sa akon mga sala, kag sala sa akon mga katigulangan nga naglapos sa akon, nagupok sa akon ang generational sins and curses. Sugod subong, ginabaton ko ikaw nga akon Dios, manluwas doktor sa akon kabuhi. Isulat akon ngalan sa libro sang kabuhi. Dumduma ako sa imo liwat kapag balik. Tandugang parte sa akon lawas nga nagamasakit, sa akon emotion, sa akon pangunauna, sa akon relasyon, sa akon mga plano. Guide me and lead me. This is my prayer. In Jesus' name, Amen. Ikaw nga nagbaton kay Jesus,
Congratulations, mom and sir. The best decision that you've made. Ang pagbaton kay Jesus, the lover of your soul, our Savior, our Redeemer, our King, and He is coming back soon. Mangamuyo ka, gapanglaba ka, galuto ka, gahigda ka, makay direkta ka na kay Jesus. Why ka na sang hapitan pa nga media tricks nga manugpati gayon. Direkta ka kay Jesus, basta nga nagbaton ka sa iya. Lord, ang tanan nga nagbaton sa imo, I speak blessings, peace of mind, joy, goodness, harmony sa pamilya, sa negosyo, sa opisina, sa komunidad, sa barangay, sa Pilipinas, kag bukos nga kalibutan. Ang mga yara subong sa intensive care unit, sa ICU, sa operating room, ang mga managbata, ang bedridden, may cancer, diabetic, paralyzed, nag-bleed, worried, ano man ang ilang sitwasyon subong, I speak Jesus, I speak healing, be healed in Jesus' name. I speak healing kay Toto RG Clark Cartagena Gabasa sa Sitio Paraiso, Barangay Cubay, Haro, Pamilya Cartagena. I speak total healing for him, Lord. Cancer, get out of that body. Ay mo hambal, Lord, sa Mark 16, lay hands on the sick and the sick will be healed. You have given us the power and authority sa pagtapak sang manog kag pagtabog sang kaaway in Jesus' name. Ikaw nga nasubuan, ikaw nga disturbed, ikaw nga OFW nga may emptiness sa imo tagipusoon, may homesick ka, napungaw ka subong, I speak Jesus sa imo. Mga estudyante, ginikanan, tigulang, mga professional, bilog ka Pilipinas, kag bukos sa kalibutan. Lord, I declare Psalms 23 that you are our shepherd. Ikaw amon mo nagbantay, ikaw amon great providers amon mga kinanglanon. Psalms 91, your psalm of safety. We live within the shadow of the Almighty, sheltered by the God who is above all gods. This we declare, that you alone is our refuge, place of safety. You are our God. Ma'am Jovi Pabiluna sa Sara Road, Pasig City, wala sang imposible kay Jesus. Paidalom ka man subong sa chemotherapy, ma'am, imit lang ini pangamuyo, batuna si Jesus. Hambal niya, if you confess with your mouth that Jesus is Lord and believe in your heart, bot silingon may pagtuo kag pagsalik ka, sa iya gilamang isikway na mga imahin ang useless, powerless, kag lifeless nga ginatuuhan mo, hindi na makaluwas sa imo. This is not to offend you, but ang Ginoo ta, Pastor Bob, Ma'am Norlen Gabayron kay Melendez family, maimon nga Dios, gusto niya nga salang aton nga dayawon, and ipakita niya ang nga supernatural healing, supernatural provision, kag intervention sa imong sitwasyon. Ma'am Jovi Pabiluna, ma'am, message kadri palihoga for confirmation. Imit lang ini pangamuyo, Ma'am Bingbing, padog-share sa iya. Kinanglan mo, I know that you are desperate sa sitwasyon mo subong. Hindi pag-entertain ang negative nga ginhambal subong sang doktor. Ara sila dra, but hold on ka sa promesa sang Ginoo. Hambal niya Exodus 23:25, simbahan ninyo ako nga inyo Dios, kagatagan ko kamo sing bugana nga tubig kag pagkaon, kagayuhon ko ang tanan ninyo nga balatian. Lord, ginayo mo gani si bata ni Jairus, si Lazarus kani ginbuhi mo, ang bleeded woman for 12 years ginayo mo. I speak healing right now for Ma'am Jovi Pabilona, ang mayara subong sa ICU, sa bilog nga mga ospital sa Iloilo, bilog nga Pilipinas, kag bugos ka kalibutan, gamitan ni nga tingog, Lord, as instrument of your healing. I speak Jesus, kag hindi ka namon pagilimit, buyan namon ang imong gahom subong, because you are a miraculous God. Lord, ginabuka namon ining mindset bala nga ara lang kami sa simbahan, kag why bala power? We have to, Lord, exercise the power that you have given to us, and your power is eternal, Lord. Gani ikaw gin mag-ayo subong sa nasubuan, depressed, worried. I cancel unforeseen dangers, hidden dangers, linog, sunog, balatian, disgrasya, heart attack, and even, Lord, depression, suicidal tendencies. We cut it off. Ang may seizure sa pamilya Gabayron, be healed in Jesus' name. Tuhi ini. And I seal the blood of Jesus sa tanang pamati subong on air kag online. Bless ang K5 News FM, ang klinika, si Dr. Amil Uy, ang Pilipinas kag bukos sa kalibutan. We pray for Israel, peace for Israel. Thank you, Lord, for this day. Convict, transform, and heal us with your word.
Bless the works of our hands, ang mga negosyo, kag mga magabiyahe subong sa barko, sa aeroplano, sa land transportation. We speak safety. We cancel unforeseen dangers. We bind, we rebuke spirit of death, of accident, and we rebuke strongholds, footholds, and sinholds in Jesus' name. You, Satan, go back to the pit. Flee in 7 directions. You are powerless. And we declare Jesus in us. If God is for us, who can be against us? Lord, Ikaw ang madayaw. To God be the glory. This is our prayer. In Jesus' mighty name, everybody say, Amen! In worshiping you, Lord. So cheer up. Take courage if you are depending on the Lord. So cheer up. Take courage if you are depending on the Lord. Magpakaligon kamo kag magpakaisog kamo nga nagalaom sa Ginoo. Psalms chapter 31 verse 24. For the wages of sin is death, but the free gift of God is eternal life through Christ Jesus our Lord. Kay ang bayad sa sala amo ang kamatayon, pero ang kabuhi nga wala sing katapusan amo ang regalo sang Dios sa mga ara kay Kristo Jesus nga aton Ginoo. Kay ang bayad sa sala amo ang kamatayon, pero ang kabuhi nga wala sing katapusan amo ang regalo sang Dios sa mga ara kay Kristo Jesus nga aton Ginoo. Romans chapter 6 verse 23. This is the word of God. With you, but I'll take pleasure in worshiping you, Lord. God bless kay Ma'am Ging Gabunas, kay Sir Bert Gabunas sa San Enrique, Barangay San Antonio, kay Ma'am Annalyn Panis Agravante, kay Ma'am Connie Roferos Curib. Ma'am Connie Roferos Curib, good morning ma'am. Kay Sir Alvi Monserrate, kay Sir Monmon sa Super, kay Sir Federico Conde. Natunog sa iyang monitor subong sa iyang tricycad. Keep on praying. Deposito sa pangamuyo. Deposito yung pangamuyo ang imong asawa, imong bana, kabataan, office mates, ay mo kasilingan. And never underestimate the power of prayer. Prayer is like a bomb. Daw bomba nga nag-igo dito sa Barangay Turukadan sa San Joaquin bala. Ang kalimbawa sang pangamuyo. When you are prayerful, you are powerful. When you are in doubt, when you are sad, when you are worried, that's the best time to pray. Pray in the morning, sa udto, sa hapon, sa sirom. Pray at all times. Kasakay ka sa sasakyan, galuto ka wherever you are. God bless the Philippines. Hindi nyo ko pagdayawon na, may milagro, may blessings. Si Jesus ang dayawon. God bless sa pamilya Verdejo, Alayon, Fernandez, Berhamin, Kabasak, kay Sir Elmo Tolentino, Pastor Cobar, kay Ma'am Risa. Tanan nga mga pastor, pare, sakristan, madre, tanan nga mga reliyon I speak Jesus sa inyo. And even sa mga atheist, sa mga wala nagapati kay Jesus, kay mga nagbalakslide, even sa mga nagayambi subong, kag daw medyo nahamot abi nga nagapangamuyo kita, palangga ka mo ni Jesus. Tama na nga backslide. Lord, palyog kornira ang mga Filipinos abroad na nagpatarasak sa kabuhi nila, nalingaw sang ibang nga lugar, sang kwarta. Please set an encounter with them. Sa mga seafarer, God bless kay Sir George Ocampo, Sir Robert Diaz. Salamat sa adlaw ini, Lord. We declare open heaven, and we declare that this is a godly day ahead of us. We declare wave after wave of blessings, because Lord, there's power in declaration. We choose to declare life and blessings. Kuha sa mo, Lord, ang judgmental spirit, critical spirit, spirit of offense, makasalaklong matinaga sa amon Ginoo. Refine the rough edges sa amon mga karakter.
God takes all the glory and Christ is exalted. Hindi nyo kapag dayawon ha, si Jesus lang ang dayawon. To God be the glory. Time spent in prayer is never wasted. God bless Doc Ramel, K5 News FM ang klinika. Lord, gamita ini as instrument of your healing. To compare with you, but I God bless kay Sir Bong Paskin, kay Vice Mayor Aimee Paz Lamasan sa Dueñas, Denso Benedicto, Sir Michael Blasicelis sa Antique. Ang oras, alas 5:27 na sa kaagahon. Balitang K5 sa umaga. Balitang K5 sa umaga. Kagkaroon sa detalye sang mga balita, lako nga mga balita diri sa K5 News FM. Sa dalakong balita, ang El Nino, ang tigilinit, nagdulot na sa lako nga halit diri sa Western Visayas. Nakalapot sa 564 million pesos. Sunod kay Director Raul Fernandez sang Office of the Civil Defense. Sa Iloilo may 434 ka milyon ka pesos. Ang halit sini sa 6,967 ka mga mangunguma nga affected. Ang Antique nagapangaduha nga may 102 ka milyon ka pesos nga halit sa 2,845 ka mga mangunguma sa 14 ka mga banwas Antique. Ang Capiz mayara man sang halit nga nagalabot sa 2 million pesos bangod sa mais. Amo ning halit bangod sang El Nino phenomenon. Balitang K5 sa umaga. Balitang K5 sa umaga. Ang Commission on Elections ginaplanuhan subong ang palawigon ang voting hours sa May 2025 midterm elections. Kita nyo ang mga makandidato dason tuig naga-amat-amat don pamugno. Kundi niya pista dayan man. Ay sa Oktubre ma-file dun sanda ka Certificate of Candidacy. Mapili kita senador, gobernador, vice governor, board member, mayor, konsihal, vice mayor. Di subong ga pro pabatsag dun Amo day Ma'am Vicky Avance Espolgar sa Canada nga ang mga magakandidato nagapamugno doon. Amo na yung politikas Pilipinas mo. Prente! Di ka magaling prente man! Imo, kumusta tricycle mo ba nga? Okay lang, ako lang mabayag ni mo. Jalak na ako yung pretty. Tapos makuot pa ka kwarta. Oh, prente. Bakal to ka hawul-hawul. Bakal to ka nakas. Prente dumduman ang tadyan madlagan ta konsihal. Pero mo bilog to sa puro nyo. Buligi lang tadyan. Manan mo si Lolo mo kag si Lolo ko. Magpakaisa to sa una. Daw mo na mga dulo diskarte, lapit ng eleksyon. Imoon nga halin alas 5 sa kagahon hasta alas 7 sa gabi ang voting hours. Mami Buday Abilieto, Ma'am Viole Belenson, Ma'am Ludet. Alas 5 sa aga hasta alas 7 sa gabi. Kundi subong alas 7 sa aga hasta alas 3 lang sa hapon. Halin alas 5 sa aga hasta alas 7 sa gabi. Bao manamitan si mga politiko nga mangamang kay tidulom pa. Vote buying sila Domingo sang gabi asas kagahon. Inda guys nga madulong sila sa mga parinti kuno nila sa eskwelahan pero kornero nila kag dito bubudan ka tag shin or 500. Mo ni sa mga politiko kiti kundulom pa mo. Kung mag-alas 5 ang bukas ang mga polling precincts, alas 4 pa lang nga himos ng mga maestro da nga mga board of election inspectors. Namitan ang mga politiko ka matinawo nila. Check na si Sir Ralph Muscada sa latest market price. K5 Bantay Mercado Update. Sir Ralph, go ahead. Selected sa pinaka-latest kabaligyan ay subong sa Iloilo Terminal Market, ang kalubay tag 20. Tag 40, ang karabasa 23, alugbati 60 pesos per bandol. Ang okra 80 per bandol, tagabang 80, latoy shin per kilo. Petchay 40, patola 50, balagay 50 per bandol. Payas tag 20 pesos per kilo, kulitis tag 70, lupo 80. Marguso tag 60 pesos per kilo, pakbit 50, dahon kamote 50 per bandol. Ang dahon katangkong sa 60, batuan 40, rabano 50,
Ang tarong 60 pesos per kilo, takway 95 pesos per kilo. Ang dagmay tag 45 pesos per kilo, gata tag 50 per kilo, tauge 55. Ang sweet corn pero asin man ginabutang umaglaga, tag 50 pa 45 pesos per kilo. Ang kadyos tag 60 pesos per salmon kaki 5 Ted. Si Yon Han. Bao Korean ko ni? Yon Han. Ga-message na rin ba niya, have a blessed day ahead, Ted. Thank you, ma'am or sir. Si Sir Waki Hiroso. Kag si Jose Maria Burgos. Si Sir Bong Paskin sa Dueñas. Ma'am Vicky Avance Espulgar sa Canada. Ma'am Annalisa Hilo di Monteverde. Gapamati si Sir Carl Eugene Tabod. Si Sir Henry Tigihanon. Tita Utang Bernil Tigihanon sa Sohoton Barotac Nuevo, Sir Jimmy Calzada Orica, Ma'am Marita Lia Mitsilina, si Ma'am Rose Agramon, si Jepoy Barbershop, gapamati sa imo, si Ma'am Ging Gabunas, si Ma'am Lerma, si Ma'am Nancy, si Nanay Aling Hililang, gapamati kisubong si Ma'am Ludi Gulilaw sa Bro Mars Place. Thank you, Sir Ralph! Lang nga report para sa sinigin mga tanion. Dali lang ang coach si Mami Ason, ang lupo, tagutsin taged! Ang lupo? Ang lupo, subong? Pira? 80 pesos. Araw pa. Tuya sa umato, manunlaon ka lang to. Umabi subong, way nagawa lupo nga sa tramnan. Oo, no? Di Yung lang. lupo ni sa super, kwani cultured. Abi ko ng lupo, halin sa unhan ka, kwan patio. Una sa mga tramnan, sa mga dalang banggirahan. Sa Imbornal. Kung may kasilya sa una, nga duwag bilog nga kawayan lang giha na. Daad. Palibot na tambok mang lupo mo. No. Basta hindi lang halin sa kwan na sa Imbornal. Hindi. Ay lagi diyang lupo kay 5 Ted niya sa tramnan nalan diyang sa mga kabuksa kwan sa uma. Hambal ni Ma'am Ana Piñafil sa Dueñas, blakag ni Mami Ida Laysa Piñafil. Kay initon abited, laya doon niya lupo sa tramnan. Sakto na, si Ma'am Maria Mahilom sa Dueñas, kapamati ima si Ma'am Ana Lisa di Monteverde, sa Danao, Dorolo po, kagatangkong, hambal ni Ma'am Laura sa Magaysay. Thank you, Sir Ralph. Lucena. Danao, goro sa Lunyo Lucena, daya Ti si Ma'am Laura, taga Lunyo Lucena mo? Ma'am Laura sa Magaysay, sa Hong Kong, Brado Koro, no? Hong Kong siya. Ato nang tato sa Hong Kong sa dason ng mga binula na. Ay, nataon dyan sa Hong Kong, Udanda sa nalupo. Oo, da. Kung sa tramnan, Arihon, hambal ni Ma'am Marie Talia Matsalina. Sige, thank you! Pod kay K5 Jason Talaron nga nagapangapinas ng klinika DTX Coffee Mix. Dugay mga tomar na isang D3 Bayo, ka K5 Ted, ka Mighty C. Di grabe, pang latas yan is bukid to kapon sang San Joaquin. Tibay ang isining resistensya. Bakla nyo sa klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. Naman si K5 Ralph Dili-Dili Musqueda para sa kampiyon niya balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. Check tang health news ni Nick. Paano may baluan kung may balatian sa kidney? Ang imuon mga ganagan ka sa mga maasing nga pagkaon, kaga hindi ka mag-inom. Ang health news kinadulong sang D3 Bio Mighty C kag Klinika Spore Biotics. K5 News FM Live Report. Nick. Kaki 5 Ted, masami bala ang pagkaon sang fast foods, chichirya, kag tuman ka maarat nga pagkaon? Paano bala may balo kung nagakaguba na ang aton nga kidney? Kung may diabetes o kung alta presyon, kinahanglan nga bantayan ini bangod makaguba ini sa kidney, makaligad sang 5 ka tuig pataas. Bantayan kag i-control ang blood sugar kag blood pressure paagi sa pagdiet, exercise kag pag-inom sang maintenance. Magpa-check up gid sa kidney specialist agod makita kung may infection o kung dugo sa ihi. Magpa-check up sang creatinine sa dugo. Ini bangod kung mataas ang creatinine level, posible nga maguba ang aton nga kidney. Likawan ang pagkaon sang maarat nga pagkaon kung sa diin importante gid ang pagkaon sang isda, utan kag prutas kag ilabi na gid sa tanan mag-inom gid sang bastante nga tubig.
Ang ini nga balita ang ginadulong sa inyo sa DTX Coffee Mix. Nakakape ka na, nakadetox ka pa. Kag ini si K5, Nicole Castañeda Tiprado para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko, kag kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. Las 5:37 sa kagahon, oras dulong sang Mighty C, alkalay nga vitamin C. Good morning, Ma'am Elsa Dimafilis Arnaez, kay Sir Noel Arnaez sa Poblacion D, Duanyas, Ma'am Raquel Gubatanga, kay Sir Compol, kay Ma'am Erlina Telarma Goles, kay Sir Noel Goles, sa Telecom Compound sa Quintin Salazaro, gapangapena DTX Coffee Mix, kay Ma'am Norlen kag Gabayron families. Pagbalik ta, K5 kumustahan? Magabalik ang Balitang K5 sa umaga! Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Mula sa isang pangarap. Ako si Councilor Doron, nagasuporta gid sa K5 News FM 88.7, bandera noon K5 News FM ngayon. Congratulations K5 News FM. Ito ang radyo ko. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow, may puso. Pag may tisi para aron mo apti ka. Pag may tisi mo, tunod ang may tisi, puno sa vitamina. Pag may tisi mo, barato na o ipigo pa. Tunod ang may tisi, alkaline vitamin C, mulawas apti pirmi, dili nakakapuyon. Tungod sa may tisi, Mighty C, ang alkaline nga vitamin C. May I have your attention, please? Will the real Slim Shady please stand up? Watch this. look, if you had one shot. You own it, you better never let it go, go, go. Make me king. I'm representing for the gangsters all across the world. Still. Hip-hop ka ba o nag-hip-hop-hip-hopan? Ladies and gentlemen, I am Mr. I don't give a damn if you're a mister. If you then I'ma diss your sister. If you get in the list, just get so. Little bit extreme with the thing, never intended to be mean, but I mean my censure. I got the wild style, always been a pound chow, always been a pound style. Guns for boom, boom, and your guns for boom. Now let me welcome everybody to the Wild Wild West, a state that's untouchable like Elliot Ness. The track hits your eardrum like a slug to your chest, like a best Wild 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 West. Hold up, wait, no it's me cause I'm fly. I'm fly, I'm fly, I'm fly. I'm fly, I'm fly. Are you ready? Oras las 5:40 na sa kagahon. Oras dulong sang D3 Bio kag Extend Food Supplement for Men. Padayon sa balitang K5 sa umaga. Sa gyapon kaupo ninyo K5 Ted Aujero Francia. Ang baylo subong sang US dollar sa Philippine peso 56 pesos and 27 centavos. Check tang atong connection sa K5 News sa FM Antique. Silang Madri Bolsobong Bula, Sir Paul, no? US dollar sa Philippine peso, 56 pesos and 27 centavos. Ang euro, 60 pesos and 84 centavos. May nagpakilala man nga pakaisa ni Duterte nadakpan sa bypass diri sa Molo. Balikan ta na dugay-dugay. K5 Antique, go ahead! Michael, kamusta hunta sa may, sa may Kalibo? Sir Mike, good morning, Ged.
Morning, Sir Nestor. Good morning, K5 Eastern Visayas. K5 Julito Borda. Sir, good morning. Sir Ted, good morning. Sir Babes, Ma'am Kim, good morning. Good morning. Mga gwapo ang mga taga K5 News FM. Balik sa imo, Sir K5 Antique. Kampiyon ka signal ni Kalibo nami ah. Oh, Jay, si Sir Ted, kamusta ang Pilipinas? Mayong aga, Sir Ted. Good morning. Pilipinas, maayong aga. Ari ako diri alive and awake enthusiastic. Naka D3 bayo kag may tisimo. Balik sa imo, Sir Nestor Oras na alas 5:42. Unahan na siguro si Bacolod, si Daddy Babes kag si Idol Kim. Anong mga daragal nga balita, Daddy Babes and Idol Kim? Aha, dalago nga mga balita kung balita ang pagambalan dito sa syudad sa Bacolod kag Negros Occidental napunaan kita sa mga dalago nga mga balita sang nagligad to nga adlaw isa ka kapihan dito sa Negros Occidental o sa San Carlos City in particular ang ginhabuyan sang Granada Antique. Natabo ini sa may barangay Medina, San Carlos City. Tatlo diri ang nagkalapilasan matapos lumupok ang granada nga ginhaboy isang suspect Sir Jolito o kung Sir Nestor. Mayo lang kay mga minor injury lang ang naangkon sang mga biktima. Si Mrs. Leonora Masaba, 75 anyos, Julius Masaba 42 anyos, taga iya sang kapihan kag ang kabulig sa kapihan nga si Rochelle Larisma 30 anyos napilasan man amo na silang ginpangdala sa ospital diri sa San Carlos District Hospital. Wasak ang estante sang kapihan, maigo man ang isa ka salakyan nga nagaparking sa gwa, inapanagyabe sang puliso sa San Carlos. Sunod sa tagiya, may pamahog sa iya sining kabuhi antes panatabo ining paghaboy sang granada sa ila sing kapihan. Sa padayon nga follow-up operation sa atong sining mga katapos ang kapulis sa San Carlos City PNP, dakop ang suspect mismo sa iya sing puluyan Antique. Kag dalaman ang motor nga ginasakyan sini nakilalaan gid. Wala pa gin na-devolve ang pangalan sa nga suspect agod hindi mahamper ang investigation nga ginpatigayon sa atong sini nga mga kapulisan sa San Carlos City. Nadugang naton nga mga balita diri sa Negros Occidental kung may na-aksidente nga pulis patay man sa Cadiz City asay sa Cadiz City asay sa Sagay ay so sinabat man diri sa may banwa sang Morsya naghalin kung naghalin sa duty man ang pulis nagpauli na untane nasundan niya ning isa ka tricycle naga-overtake na miscalculate siguro sinangit niya ang tricycle ay natumpilag siya watay wag turn gid ang pulis papang way kasalbar back to you Antique. So, masubo nga mga balita dyan sa syudad kang Bacolod, kang probinsya kang Negros Occidental. Ano naman ang mga balita bisa Kalibo sa probinsya kang Aklan, Sir Michael? Sir Nestor, good morning. K5 Antique, K5 Eastern Visayas. Kahapon, nagko naman yung mga balita diri sa Banosang Kalibo, probinsya Aklan. Isa ka gwapahon nga dalaga, 22 years old, ang nagpurog sa kadlok. Tapos nga ang tupad niya nga minor de edad, nagmasturbate siya kilid. Ang ikulbaan siya, natabo ang insidente sa sulod ng tiripas. Ang nagabiyahe pa kadto sa Kalibo, ang suspect nga minor de edad, ginahambalay isa ka badyaw, nagsakay sa banga, sa Banosang Banga, pakadto diri sa Banosang Kalibo. Ang kaluyon sila, mga 8 kilometers hadin sa Banosang Kalibo, no? So nagpanghatag ko sa sang iya sobre, nga nagapangayon sa sang bulig, according sa panaysayon sang babae, naghatag man siya, nagpa-thank you pa ang minor de edad, no? 15 anyos mo. So, pagkatapos sina, nagadalaga na ang bus, agin palikan siya bala sang minor de edad, kaya nagpungko sa tupad niya. Dito sa likod nga bahin sang bus, kaya ang mga pasahero laban, dito nagpungko sa frente, lapit sa driver. So, duha lang sila dito sa likod sang bus, kaga nabatyagan niya ang siko bala sang minor de edad, nagabunggo-bunggo na sa kilid, yakin lantaw niya subungsos, nagkurog ang babae. Okay, nakita niya ginpagawa na sang minor de edad ang iya kinatawo kaga hindi makambal ang babae ginkablit niya ang iba niya pasero nagkanto siya kang nagpangayukulik sa konduktor. So pag-abot diri sa Banosang Kalibo ginaresto ang minor de edad custody ani sang pulis kag iga counseling subong
diri sa ginturnover subong diri sa barangay poblasyon, barangay council para sa nagakaigo nga counseling, no? Nga ang babae daw na trauma siya, daw na-adlock na siya kuno nga mag-travel nga isahanon K5 Eastern Visayas. Samtang nga diri sa Banwa sa ang Kalibo kag probinsya kandugang ginatag nga mga balita kahapon man nagpadumdum diri ang Kalibo Fire Marshal kay hindi pag-unahon ang social media, no? Amo ning pagpadumdum ni Senior Fire Inspector Macario Montaño Jr. parang masabat bala ang kagmalikawan ang mga sunog diri sa Banwa sang Kalibo kag bilog daron nga probinsya sang Aklan, no? Kung sa diin madali subong ang pagkalit sang kalayo kay mamala ang aton palibot, no? Ang iban dapat gid man nga dapat gid nga ang aton ni mga kauturan, no, magdubli ingat gid i-unplug ang mga appliances amo nang mga pagpadumdum niya maglikaw sa mga octopus connection kag ang pag-check permis ang aton LTG dapat aton gid ini nga himon nga daily routine mga ka-K5 amo na sa ang iyang pagpadumdum. Pero kahapon man naka-record na kami diri sang isa ka kaso sang sunog diri sa Banwa sang New Washington na mga ka-K5 diri sa Western Visayas, no? Kay ang isa ka panimbalay sipot kid sa barangay Pulo sa Banwa sa New Washington ang panimbalay ginapanagian sang Protasio family. Kag wala gid matabangit sang Bureau of Fire Protection ang rason sang sunog ang linya sang kuryente malapit sa ilabalay natumbahan sang sanga sang kahoy nga patay. Nag-igrab ang kalayo kag malapit sa ilabalay pati balay nila tinadalaig. Sipot gid kay wala tao dito kay tanan sila sa obra kag ang kabataan sa eskwelahan. So masugo nga balita sunog gid ang bilog nga balay K5 Eastern Visayas. Sir Nestor, balik sa imo pag sa K5 Eastern Visayas. Amo ang balita di sa amon. Thank you so much, Sir Michael, no? Arigan sa K5 News FM Kalibo. Jay, check na naman Rojas, Brother Jolitz, ano mga balita dyan? K5 at Istorga K5 Western Visayas, mga balita diri sa amon sa syudad kag probinsya sa Capiz ni kahapon, no, ginaplastar na ni City Mayor Ronnie Ladibas gin-inspeksyon ang Tanzaville, isa ini kapabahay diri sa barangay Tanza, syudad sang Rojas, nga ginapaya pagkasayluhan sang kapin ukon na masobra isang gadaos ka pamilya nga napiktuhan sa sunog kung nabiktima sang sunog sa tinalikdan nga adlaw diri sa May Rizal Street, barangay 7, Rojas City. Kay temporaryo ini sila karon nagapabilin diriya sa isa ka blutuan, no, sa Rubina Andrada Santos Memorial School kag ginapahayagan ni, no, ang DepEd di nagatalana na sa ila sang 15 na gilamang kaadlaw nga pagtiner sa nasambit iya nga evacuation center amo ining bulutuan. That's why karon ang city government kay bakante man ang nanibitan iya nga pabahay amo ini nga gin-inspeksyon nakahapon kag ginpahamtangan na sa kuryente kag tubig managikan sa Capiz Electric Cooperative kag Metro Rojas Water District. Di amo ini, no, maglabutan ni karon ang pila pagidiya ka mga bulig para sa mga 102 families, no, nga napagkit karon diri nga nabiktima sa sunog. Amo man ang K5 News FM Rojas tinaglonsyar sang tabang sa mga nasunugan. That's why amo sinikaron nga panawagan diri sa K5 News FM Rojas K5 Nestor Western Visayas. Diba si may mga bulig da, ano, diri sa aton nga makuturan sa mga K5 naton sa Western Visayas sarangin nila diri ipalapot man sa K5 News FM Rojas. Madamo na, no, nagalabutan diri karon nga mga bulig, financial, cash, may ara man iya sa mga goods kag iban pa ho, may mga clothing naman diri, no, nga ginpadala kag iniman, no, ang igatan ay man igahatag igatabang sa K5 News FM Rojas sa mga nasunugan naton nga mga kuturan diri sa may barangay sa 7 ka K5 Tistora. Idugang ko lang niyo ang isa iya ka persona nadakpan kagabi sa pagduso sa droga nakuhaan pa sang arma sa lutang ining si Leonardo Baldomero nga taga barangay Cayos, Pilar Capiz. Ang operating team amo man ang Pilar PNP. Amo ni pila ka mga balita di ka K5 di store wala di badyaw nga gapakita kita sa iya kuno. Good job kami di ang K5 di store. Amurang kampiyon ka K5 Julito kay ti urati badyaw nga nagapakita-kita. Dahil sa Iluan ta si Sir Ted sa Iloilo. Sir Ted, ano mga daragkal nga balita dyan? Good morning, Liwat. Vlog ko katama mga balita diri sa Iloilo. Kahapon sa barangay Turukadan sa San Joaquin, Iloilo, ginbombahan, igo sang jet fighter to sang armeo. O doon nga ginadinay nila ini nga may airstrike. Ang kuta sa mga rebelde, 3 ka mga rebelde patay.
Ining Nahom Camariosa nga grupo or South Panay Front Committee Rion Panay ang naengkwentro sang 301st Infantry Brigade sang Philippine Army. Na-recover ang mga high-powered firearms. May 4 ka M16 rifle, may 1 ka AK-47 rifle, may 3 ka bandoliers, commercial radio, kag 9 ka mga backpacks. May mga gamit sang mga rebelde, may mga duyan pa dito. Sa ibang pa nga balita, may dako man nga sunog nga natabo sa Sitio Agpangan, Barangay Kabilawan, New Lucena, Iloilo kahapon. 40,000 ka mga piso or 5-day-old chicks sa Los Angeles Poultry ang nasunog. Ining poultry ini ginapalagihan ni Engineer Louis Los Angeles. Nagalabot sa 11.2 million pesos ang halit sang sunog. Speaking sang tigilinit, ang El Nino phenomenon ng halit niya diri sa Western Visayas. Suno sa Office of the Civil Defense, pagi kay Director Raul Fernandez, nagalabot na sa 564 million pesos. Ang Iloilo ang natamaan nga may 434 million pesos nga damage sa agrikultura sa maisan kag humayan. May 6,967 ka mga mangunguma ang affected. Ang Antique may 102 million pesos nga bili sa halit sa El Nino. Ang Capiz may 2 million kag ang iban nga parte sa Western Visayas ang mayaraman sang dako nga halit. May nagpakilala diri nga pakaisa ni anay Presidente Rodrigo Duterte. Si Duterte nakilala nga drug buster. Pero inisa nadakpan gabaliga droga sabo. Sa Barangay West, Habog-Habog, Molo, Iloilo City, ang ngalan niya Joy Duterte. Joy Duterte, 32 anyos, kag Armando Duterte, 64 years old. Amaning mga balita sa Iloilo. Back to you, Sir Nestor. Sabi ko, basta Duterte, hambal na, I hate drugs. So, sige lang. Diyan naman ang mga balita, ka-K5 Western Visayas, sa may probinsya kang Antique, dayon amon Antique Provincial Health Office, nagapangabaygid sa mga kabugtuan ta, nga likawan anay ang pagkaan kang diyang mga street foods, bangad nga nagataas ang kaso kang tipos o kon typhoid fever sa probinsya kang Antique. Kay as of February 27, regyan rin sa 52 ang kaso kang diyang tipo sa probinsya, halin dya kang Enero, kadyalang tuig. Nagapanguna dyaong Banwa kang Kulasi nga may 39 ka kaso, ginasundan kang Tibiao nga may 7, si Baste kag Patnongon nga may 2, kag ang Sibalom kag ang San Jose nga may tag-isara ka kaso. May napatay rin nagya ka naman bangod sa diyang tipos, no? Nagaedad kang 14 anyos, taga Banwa kang Kulasi. Ang diyang tipos gali Daddy Babes, Idol Kim, Sir Ted, Sir Michael, and Brother Julito, halin galira or dara gali kang bakterya, pinaagi ko no sa pag-inam o kon pagkaan kang kontaminado, kang higga bala kang taho, mga ka-K5, agad malikawan ko no dya, at dapat ko no i-practice natin ang proper hygiene. Kag daad ugalian ta mag tumar no kang klinika di Tribayo kag klinika Sport Biotex. Sige na. Alas 5:55 atan oras ren ano Idol Kim, may masugpon ka to party sa badyaw nga gin balita ni Sir Michael. Idol Kim, ang badyaw lambing nga nakilala ko already sa supad. Ato ba lang siling mo nga damo to ikaw to mo nang gintunaan sang kwan? Sang typhoid fever. Basin bisan din lang sa inyo na damo basin guro. Damo basin. Amo ra gani ang WHO nga dapat sa mga CR give lang magpamuhin. Ka-K5 Western Visayas. Pero Sir Ted, na-identify rin tong tatlo ka mga napatay. Wala pa ang duha ara subong sa Sumagpao Funeral Home sa Santa Barbara, ang isa sa punerarya sa San Joaquin. Puro gini sila mga membro sang hublag kag dito sa lugar nga ginbombahan sila. Damo to sa mga subversive documents kag may mga bags sila dito, may mga duyan.
may mga butane to dito sila galuto-luto sa sa bukid. Kaya nila matulopang dan nga na simuta nagli sang sang Philippine Army ang ilang kuta dito. Di suno sa mga pumuruyo, gapangabay sila sa mga rebelde nga rapada nga sungka na lang kay ti kung natabo ini sa barangay Turukadan sa San Joaquin, natabo man ini sa Megaw sa nagligad nga duwak tuig, kasi kung masulit naman. Amo ni sabong nga gina-intensify ang kampanya against insurgency diri sa Iloilo, kapin pa sa sur nga bahin sa 1st District, kay ti damo pa man sila nagapanagoda hasta sa probinsya kang Antique, sa Knimo dyan sa Antique, Sir Nistore. Antique? Exactly, Sir Ted. And K5 Western Visayas, kapon gani pati mga taga Sibalom, San Remeo, kag Banwa kang Hamtik, ang paglinok panay, batian, dya ka naman, rugto ka naman sa Sibalom mo, batian, gid. Sige. Hindi ko rin pag-ibalik kaninyo, lang nagidatan oras, kita nakitaliwat sa Romas, K5 Western Visayas. Thank you, Ken. Salamat, Ken. Oo, kaya boss naman. Parang hidlawan na imang kita. Nabatian ang K5 Kumustahan. Blessed morning, Sir Benny Hermano, kay Ma'am Faye Panagiton Estilo, kay Ma'am Jane Istopasa Irisuelo, kay Sir Richmond Garlan Hinise, good morning Sir Richmond, kay Ma'am Lizelle Caluyo, Hersaba family, good morning, Ma'am Aurora Sirodo Sinieres, kay Ma'am Rose Garvilles Tanieza, sa kay Mr. President Fred Pasgala, Ma'am Luna Mundido, Ma'am Salome Imalay, kay Ma'am Ana Marie Bilaong, Ma'am Ana Marie Bilaong, Sir Roden Porras Cardinal, kay Ma'am Maricel Casiple, Ma'am Rhea Mahilom, kay Sir Danny Agpalo sa New York, Sir Rami Ablitado family sa Bujawi Badyangan, kay Fernandez, Ma'am Miss Cynthia Swedi, Tatay Esra, kay Ma'am Nadilin Sautong, kay Ma'am Annali Bahade, Ma'am Raquel Gubatanga, kay Sir Rodney Tinagan, kag ang mga vendor sa Pasig Public Market, Ma'am Elsa Dimafilis Arnaiz, Norlen, gapamati sa aton subong. Standby na ha sa DTX 500 Morning Newscast. Sir Jimmy Tabuyok sa Jimmy Store sa San Rafael Mandurriao, Ma'am Eleanor Artajo sa Zone 1 Cuartero Haro, kay Ma'am Jenny Narciso sa Zone 2 sa Dimocracia Haro, kay Mami Epifania Cartagena and family sa Sitio Paraiso, Barangay Cubay, Haro, Iloilo City. Las 5:59 na sa kaagahon. Aga na ini. Saan ba sa DTX 500 Morning News? Magasulod na si Alexandra Luis. K5, Ted Aujero Francia. The Lord bless you and keep you. Para sa Kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo, K5 News FM. Ang himpilan na pinagkakatiwalaan at pinapakinggan sa iba't ibang sulok ng bansa, Luzon, Visayas at Mindanao, and anywhere in the world via Facebook Live at live streaming. 89.3 K5 News FM, Cagayan de Oro, 103.1 K5 News FM, Tacloban, 107.1 K5 News FM, Olongapo City, 97.7 K5 News FM, Dumaguete City, 95.7 K5 News FM, San Jose Antique, 94.5 K5 News FM, Calibo, 100.9 K5 News FM, Rojas City, 89.1 K5 News FM, Pasig City, 103.9 K5 News FM, Bacolod City. Ito ang himpilan na kampiyon sa balita, kampiyon sa musika, kampiyon sa drama, kampiyon sa komentaryo at kampiyon sa serbisyo publiko sa Iloilo City. 88.7 K5 News FM, championing the lives of the Filipino. D3 Bio ang suplemento ko, katas ang upo kag sipon, katas ang trangkaso. D3 Bio ang suplemento ko, bakterya ka virus, ubo sa D3 Bio. D3 Bio ang suplemento ko. D3 Bio ang suplemento ko.
Klinika D3 Bio. Mabakal sa mga branches ang Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. DTX 500 ang aton nga suplemento. DTX 500 diabetes arthritis magkaayo. DTX 500 ang high blood mo sigurado magkaayo. DTX 500 ang aton nga suplemento. DTX 500. Epektibo nga suplemento sa pagtapna sa mga balatian kasubong sang diabetes, arthritis, hypertension, kidney failure o kung sakit sa bato, cancer, cyst o kung tumor, kag madamo pa nga iban. DTX 500. Mabakal sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy sa kilid sang Robinson's Haro. DTX 500 ang health mo protektado. DTX Coffee Mix Kape nga detoxify ang lawas. DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix ang healthy coffee para sa tanan. DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix Kape nga detoxify ang lawas. DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix ang healthy coffee para sa tanan. DTX Coffee Mix nag-detoxify, nabulig magpaniwang kay tutong at kay hinday. DTX Coffee Mix lawas na piluan, diabetes ligawan. O magkape na ta, DTX Coffee na. DTX Coffee Mix. Nakakape ka na, nakadetox ka ba? Sa mga suki namon sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy, good news! Bangod sarang na kamo nga makapakonsulta sa libre. Libre? Libre! Yari ang mga masunod ng mga schedules and consultation sa Pasay City Branch. Magkadto kada Lunes kag Huwebes sa Salvacion Street, near corner A Pani Street, Barangay Poblacion, Ilawod, Pasay City. Sa Haro Branch naman, magkadto sa adlaw sang Martes, Miyerkules, Biyernes kag Domingo na hamtang sa Ilope Street sa kilid sa Robinson Saro. Ikayong lawas salungan halin sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy. Sabi, pag si girl in love, you see it in her smile. Pag lalaki in love, you see it in his eyes. EO Executive Optical, expert eye care, state-of-the-art facilities. Girl, have your eyes checked and see the love. Bea Alonzo here, EO Executive Optical. Love your eyes. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Bandera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Las 6:04 sa aga, oras tulong sang Mighty C D3 Bio DTX 500 kag Klinika Spore Biotics. Live mula sa bulwagang balitaan ng K5 News FM Iloilo. Narito na ang mga nagbabagang balitang lokal sa iba't ibang bahagi ng bansa. Balita sa international, palakasan, entertainment at balitang negosyo sa DTX 500 Morning Newscast. DTX 500 Morning Newscast. At ngayon, narito na ang inyong mga tagapagbalita. Kap K5 Ted Aujero Francia at Kap K5 Alex Escalante. DTX 500 Morning Newscast. Pilipinas, maayong aga! Welcome sa DTX 500 Morning Newscast. Huwebes, Febrero 29, tuig 2024. Mga ka-K5, mabatian kita sa 88.7 sa inyo tag sa mga FM radio dial. Makitaan ka, mabatian man kita worldwide, pinaagi sa ating official Facebook page. Ang K5 News FM Iloilo 88.7. Sa kinaandan kami ang inyong mga tagbalita K5 Ted Aujero Francia. Kag ako naman si K5 Alex Escalante. Sa headlines, sa Pangulong Dinalan, ginadulong sa kaalawan sang DTX 500.
DTX 500 puno sang antioxidant materials nga nagabulig sa paghatag sang protection sa DNA gikan sa oxidative damage. Himo man ini sa amarguso kag de-sugared sugarcane extract powder ukon pinuga nga panit sang tubo para sa mga may diabetes, liver kag kidney problem. Magtumar na sang DTX 500. Top story of the day. Top story of the day. Anay Presidente Rodrigo Duterte ginpanginwala nga iya ginhambalan si Presidente Marcos Jr. nga adik kag naga druga. Balitang lokal. Philippine Army ginpanginwala nga may airstrike sila nga ginhimo sa nabukid nga bahin sang San Joaquin, Iloilo. Balitang lokal. Ginapahayag pa kaisa ni Anay President Duterte dakop sa bypass operation sa distrito sang Molo. Balitang regional. Sa Aklan, lalaki nagmasturbate sa sulod sang series bus sa atubang sang isa ka dalaga. DTX 500 Morning Newscast. Morning Newscast. Sa network news sa Mabinay, Negros Oriental, bata nabungguan sang salakyan patay. Balitang National. Balitang National. Oras ang pagbinutuhay sa May 2025 elections, palawigon. Balitang National. Balitang National. 51 ka probinsya sa Pilipinas apektado sang El Nino. Balitang International. Hamas militant group wala pa sang may nabaton nga peace proposal. Balitang Negosyo. World Trade Organization Agreement ginratify na. Balitang Sports. Sa boxing, Yumer Marshall magasambuha sa Marso antes ang Paris, France Olympics. Balitang Entertainment. Catriona Gray kag Sam Milby may problema sa relasyon sunod sa ila management. Balita Extra Special. Balitang Extra Special. Milyonaryo sa Germany daw katingalahan nagakuha sang pagkaon sa basurahan. Bantayan ang latest nga foreign exchange rate. Oras la 6:09 na sa aga. Magtimpla na sang healthy nga kape. Pre-Bio Coffee. Prebiotic ag probiotic coffee nga may moringa oleifera ukon balunggay. Ang healthy nga kape. Kagkaron sa detalye sang top story of the day. Top story of the day. Top story of the day. Balitang National. Balitang National. Ang top story of the day ginadulong sang Mighty C, alkaline nga vitamin C kag D3 Bio. Gusto mo nga mag-ayo, mag D3 Bio. Ginpanginwala ni Anay Presidente Rodrigo Roa Duterte nga iya ginhambalan si Presidente Marcos Jr. nga adik kag nagagamit sang druga. Sa statement ni Duterte sa press conference sa Davao City, iya ginpahayag nga bisan patsyon pa siya. Wala ini nakahambal nga adik si Marcos Jr. Madumduman nga sa nagligad nga bulan, gintawag ni Duterte si Marcos nga bangag kag drug addict kag iya man ginpahayag nga sang siya pa ang alkalde sa Davao. May ginpakita ang PDEA sa iya listahan sa dinyara ang pangalan ni Marcos nga nagagamit sang druga. Apang sining karon lang nagbaylo ang pahayag ni Duterte nga suno sa iya medical drugs ang ginusar ni Marcos kag indi shabu. Alas 6:10 na sa aga. Hingagaw na subong adlaw sa katapusan nga adlaw sang anniversary sale sang Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. Bagsak preso ang presyo sa mga food supplement nga imo nga ginakonsumo. Paghaapit sa Klinika Pasig City Branch, Salvacion Street, Poblacion, Ilawod, Pasig City. Klinika Iloilo City Branch sa tupad lang sang Robinson's Place Saro, kag Klinika
Yag-Aw Branch. Subong adlaw Huwebes, sa mga taga-Pasig, Duanya, San Enrique, San Rafael, Kalinog, Bingawan, Lambunaw, Dingle, Kaiping nga mga banwa. Adto kamo sa klinika Pasig City Branch, may libreng konsulta subong nga adlaw. Blessed morning, Sir Janelle Baclay. Sir Janelle Baclay sang Radyo Pilipinas. Kay Ma'am Jenjen Latosa Copita. Ma'am Jenjen Latosa Copita sa Kuwait. Sir Roden Poras Cardinal. Ma'am Lilibeth Caro Badilles. Tumar na kamo ha. D3 Bio kag DTX 500 para sa mabakod nga immune system. Las 6:12 na sa aga sa Pilipinas. DTX 500 Morning Newscast. Morning Newscast. Balitang lokal. Sa kaunda na sang mga balita lokal. Ang balita ginadulong sang DTX Herbal Oil, Lavender kag Lemon Scent. Ginklaro ni Brigadier General Michael Samson na wala sang airstrike nga ginpatigayon ang Philippine Army sa Barangay Turukadan, San Joaquin, Iloilo. Kadungan sang encounter sa tunga sang New People's Army kag Philippine Army. Suno kay Samson, hindi airstrike kundi direct strike paagi sa pagpalupok sang kanyon ang ginhimo sang mga soldado matapos nga nakabaton sang information nga mas sobra 20 ka mga rebelde ang nakapwesto sa lugar. Dukang pasang opisyal, wala naman sang dapat nga kabalakan ang mga residente sa lugar. Kagin nabuligan naman ang maini sang Philippine Army agod nga ma-evacuate kag mapasiguro ang ila nga safety o kon kahilwayan. Sa kaangot nga balita lokal, wala sang may na-monitor nga nagasulod o kung nagapangayo-kayo nga katapo sang rebelde nga grupo sa Barangay Lumbuyan, San Joaquin, sunod sa mga residente sang nasabit nga lugar. Sa interview kay Kagawad Jonathan Satore, ining gabing una nga tinion nga ilan na eksperyensyahan ang nagluntad nga encounter sa tunga sang army kag rebelde nga grupo sa ila lugar sa kalawigon niya nga pagtiner sa ilang lugar. Sunod kay Kagawad Satore, alas 3 kahapon sang kaagahon sang mabasyagan ang 3 kadalago nga lupok kag asod-asod nga paglinupok. Ginpahayag sa natungdan nga gilayon sila nga nagwa sa ila panimalay kag nagtipon sa isa ka lugar para sa ila seguridad. Suno kay Kagawad Satori, ginabisuhan sila sang Philippine Army nga hindi na magkadto sa ila nga bukid o kuntalamnan kag magwa sa ila panimalay para sa ila nga safety. Si Kagawad Jonathan Satori. Namon katukay na sir, mga alas 3, asod-asod nga lagko nga lupok. Bali, 4 ni kalusod-asod nga lupok. Pagkatapos, ang jet, fighter jet, guro to nagagi ka to. Balik lang sila, ti amang pumuluyo nga dili nga dapit. Nakulbahan man, nagtiriripon kami dito sa Piak para nga city nga amon kagalingan kay kami mismo nakulbahan man kay sa kalawidan naman di amo pala dyan tabo nga amo kadya ka. Balitang lokal. Las 6:14 sa aga Philippine Standard Time, oras dulong sang DTX 500. Para sa normal nga blood pressure, likaw sa cancer, mag DTX 500 na. Residente sang Barangay Lumbuyan, San Joaquin, Iloilo nga affected sang nagluntad nga engkwentro sa tunga sa militar kag mga rebelding NPA, nagapanawagan sa mga rebelde nga magbalik na sa sabak sang gobyerno. K5 Nicole Marie Teprado sa report. Nagapanawagan si Florencia Ondot, residente sang Barangay Lumbuyan, San Joaquin, Iloilo, sa mga rebelde nga New People's Army o kon NPA nga untatan na ang pakig-away kag magbalik na sa sabak sang gobyerno. Sa interview sang K5 News FM Iloilo, kay Nanay Florencia iyagin payag nga dapat magbalik na sa sabak sang gobyerno ang mga rebelde bangod buligan man sila kag indi pagpabayan. Dugang sini, magdangup lang sa gobyerno agod ipalabot ang mga problema kag matagan solusyon kag hindi ipagi sa pagpakig-away gamit ang armas bangod makaluluoy ang mga maapektuhan nga pumuluyo. Nga pangabay sa inyo hay nga mag-ano na kita sa aton diri lang nga tawag nga sa gobyerno magabalik na kamo kay nga hindi man kamo sinapagpabayan sang gobyerno naton kung sigihon ninyo ina ang kaluluoy
ang mga civilian kag kamo man wala man kamo man nga maka experience sang amon na masakit man ba halimbawa base kun ang masalabat nito sang bala base pamilya nyo man ti masakit man na sa aton. Naibaluan nga tuman ang kahadlok kag kakulba ni Nanay Florencia sang maglinupok sang mag-engkwentrohanay ang NPA kag mga soldado sa ila barangay. Sa nasabit nga engkwentro, 3 ka mga NPA ang ginbawian sang kabuhi. Kag ini si K5 Nicole Castañeda Teprado para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. This news is Kabugusan nga 564 million pesos ang halit nga natugas ng El Nino sa Western Visayas sa sektor sang agrikultura base sa pinakaulihing nga report nagikan sa Department of Agriculture o DA Region 6. Sa interview kay Civil Office of the Civil Defense o OCD 6 Director Raul Fernandez, iyaging pahayag nga labi nga naapektuhan ang probinsya sang Iloilo nga nakabalhag sang 434 million pesos nga halit kag naapektuhan ang 6,967 ka mga mangunguma. Ginasunda naman ini sang Antique nga nakalista sang 102 million pesos nga halit sa agrikultura kag apektado naman ang 2,845 ka mga mangunguma nagikan sa 14 tanan ka local government units ug LGUs. Samtang 24 million pesos naman ang agriculture damage sa Antique kag 2 million sa probinsya sang Capiz. Sunod sa Direktor Mayorya nga pananom nga naapektuhan amo ang humay kag mais. Las 6:08 sa aga Philippine Standard Time, oras dulong sang DTX Beauty Soap. Nagpanugyan ang Department of the Interior and Local Government o DILG Western Visayas sa local government units nga handaan ang pag-igo sang El Nino phenomenon. Sunod kay Regional Director Juan Jovian Ininiero, nag-issue na ang DILG Central Office sa memorandum kag pahanumdom tuhoy sa himuon sang mga banwa sa pagbato sa tig-ilinit. Dugang pasang opisyal, luyag sang agency na mayara sang action plan kag contingency plan ang kada banwa agud handaan ang mga inepekto sang sobrang tig-ilinit. Sa dugang pang balita, local refresher training sa mga narcotic detection dogs sa Rayon 6 nangin madinalagon ka K5 Kim Kaluyo sa report. Nakabaton sa Certificate of Completion ang 17 tanan ka mga handlers sang narcotic detection dogs sa NDD sa Western Visayas nga ginalakipan sa Philippine Coast Guard, Philippine Drug Enforcement Agency akon PDEA Region 6 kag local government unit akon LGU Dumangas. Madasig nga na-detect sa mga sniffing dogs ang mga ginpangtago nga mga illegal substances nga ginalakipan sang ecstasy, shabu kag marijuana. Lakip sa mga ginpatigayon amo ang room searching, vehicle searching kag pag-search sa iban nga mga kargamento. Nagalaom naman si PDEA 6 Acting Regional Director Melvin Estoque nga madugangan na mga kinang unit sang rehiyon kag makaprocure man ang tagsa ka provincial government akod maka-augment sa ila daily monitoring. Sa masunod nga quarter, ginalauman nga liwat ini nga ipatigayon kag mas madamo ang magapasakop. Of course, number 1, no? Kaya nga nandyan yung PDEA, yung K9 at yung LGU. Unang-una yung camaraderie, yung teamwork mabuo. No? Secondary, of course, yung aso natin para to ensure na effective and efficient pa rin sila doon sa functions nila. Kagini si K5 Kimon Tanyo Karuyo para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. Balitang Lokal. Las 6:20 sa aga Philippine Standard Time, oras dulong sang healthy nga kape, Pre-Bio Coffee. Prebiotic ag probiotic coffee nga may moringa olifera ukon balunggay. Priso sa Haro Police Station, nakapalagyo. K5 Eric Cañizares sa report. Nakapalagyo ang isa ka preso sa Haro Police Station. Santo sa kumpirmasyon ni Police Major Eduardo Chacon Jr. Pinaagi kay Police Major Sheila May Sangrines, taghambal sang Iloilo City Police Office kon ICPO. Sa interview sa K5 News FM Iloilo kay Sangrines, ginpayag sini nga ongoing pa ang manhunt operation sa Haro PNP sa pagbanguna ni Police Major Eduardo Chacon Jr. Ang ila sini nga Chief of Police. Well, ginako
i-confirmar naton ina no sa bahin sa Iloilo City Police Office bag-o lang naton na labot no ang aton hepe sa Haro Police Station, Major Eduardo Chacon Jr. Kag na-confirm na pagid na further sa aton na City Director. But unfortunately, subong ang aton nga hepe is nagapanguna sa manhan kag follow-up investigation kag pagtulid no sa nga posible katuan sa sining alleged nato nga preso. Naibaluan nga eksklusibo nga nabaton sang K5 News FM Iloilo ang impormasyon pasado alas 6 ng gabi Pebrero 28 nga may isa ka preso nga nakapalagyo sa presohan sang Haro Police Station. Sa karon wala pa giningadlan sang Iloilo City Police Office o kon ICPO kag Haro Police Station ang preso nga nakapalagyo. Balita nagikan sa distrito sang Haro. Ako si K5 Eric Canizares para sa Kampiyon nga Balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. This news is brought to you. Nakuhaan sang balor 200,000 pesos nga ginapatian Shabu ang mag-amay nga Duterte sa Bibles Operation sa Barangay West Habog-Habog Molo, Iloilo City. Pebrero 28 sang gabi. Sa interview kay Police Major Marlene Roque, ang Roquero, ang hepe sang Molo Police Station na baklan si May Joy Duterte, 32 anyos ang isa ka plastic sa suspected Shabu. Gamit ang 15,000 pesos nga Bibles money, kag arestado man ang iamay nga si Armando Duterte, 64 anyos tungod sa conspiracy. Anong tanan ka plastic sachet sang Shabu ang na-recover sa mag-amay nga nagabugat sang 30 grams. Las 6:23 sa aga, Philippine Standard Time, oras dulong sang Klinika Deo Fresh. Para mahumot ang ilok, maputi, wala sang angsod. Magamit sang deodorant organic, may VCO, virgin coconut oil, Klinika Deo Fresh. Poultry Farm sa Kabilawan, New Lucena, Iloilo na sunog. K5 Kim Kaluyo sa report. Nasunog ang Losanias Poultry Farm nga ginapanagiyahan ni Engineer Louie Losanias nga napahamtang sa Barangay Kabilawan, New Lucena, Iloilo. Nagluntad ang sunog alas 12:53 ang udto Pebrero 28. Base sa impormasyon nga nakuha sang K5 News FM Iloilo sa lugar, nagalid ang kalayo sa nalikod nga bahin sang among nga poultry farm. Ginabanta 20 metros ang kalaparon, kag may kanabaon nga 150 metros ang poultry farm nga ubos gid nga nagkalasunog. Nahibaluan nga tunnel ventilation type ang nasambit nga poultry farm, agud nga hindi magsungaw ang baho kag hindi mahapunan sang langaw. Sa pahayag sang pila ka mga trabahante nga aga lang ginload ang ginabanta 30 to 40 kalibo ka mga 5 days old nga mga piso, sariin naubos nagkalamatay sa sunog nga nagluntad. Dugang pagidiri, nagkalasunog man ang ginabanta 700 kasako sa mga feeds, kag iban pa nga mga kagamitan nga ginabanta may kabugusan nga milyones ka pesos ang balor sang halit nga gintugas sang sunog. Maswerte naman nga wala sang may na-record nga kaswalidad sa among nga insidente. Sunod naman kay Fire Officer Nieva Hovero, ang acting chief admin sang BFP New Lucena, alas 3:53 ang hapon na sang nagdeklarar sang fire out. Padayon pa sa karon ang investigasyon sa mga otoridad kung pila ang partikular nga kahalitan kag ang ginhalinan sang sunog. Balita gikan sa Banwa sang New Lucena. Inisi ka K5 Kim Montaño Kaluyo para sa Kampiyon nga Balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. Balita lokal. Sa Pasay City, lalaki nga nagkalong ang ulo na niro. Kay K5 Aaron Lloyd Refuyo sa report. Dali na lang ginlotang ang 27 anyos ngayon nga si alias Joseph samtang nag-spray sang tanom nga mga pinya alas 8:34 sa nga Pebrero 27 sang natabo ang krimen sa Barangay Nueva Union, Pasay City. Base sa investigasyon na Police Lieutenant Colonel Benjo Clarete, ang hepe sa Pasay City Police Station, genpayag sini nga kalibre 22 ka basirang gentero sa suspect nga si alias Phil 40 anyos kaglon sa residente sang nasambit ka barangay. Sunod pa kay Clarete, maigo sa nawala nga likod ang biktima, girayon nga nakapalagyo ang suspect tubtob na corner inisi labalay kag mayara pa sang negosasyon. Sa nakabati sang uwang sang ambulansya ang suspect, nagdalagan ini pero sa ulihi natigayon gid ini nga na aresto. Ang ato nga victim while nag-attend sa iyang pineapple plantation nga nag-spray.
kag ining suspect nato nag-arrive without any reason. Amo to tiro nilang ang ining biktima nga ano ganin siya, naigo ganin sa iya nga daw left back sa portion sa iyang lawas. Na-recover ban sa pulis ang posil nga kargado sang siyam ka mga bala. Dugang paniklarete, yara naman sa estable nga kondisyon ang biktima diri sa hospital sa Iloilo City. Mga ka-K5, desidido nga magpasaka si kaso ang biktima matapos niya nga tiro kag ang suspect nagapangatuban sa karon sing attempted homicide sa nakahunong sa Pasay City Police Station. Kagako naman si K5 Aaron Trefoyo para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo, K5 News FM. Ang ining balitang lokal. Las 6:27 na sa aga Philippine Standard Time, oras dulong sang D3 Bayo. Gusto mo nga mag-ayo sa trangkaso, mag D3 Bayo. Gusto mo nga magniwang, mag D3 Bayo. Single mom nga may duha ka mga bata na pilian bilang benepisyaryo sang Kampiyon nga serbisyo para sa mga pigado sang K5 News FM Iloilo. K5 Jenny Kaoyonan sa report. So mga ka-K5, isa naman ka maswerte nga benepisyaryo sang Kampiyon nga serbisyo para sa mga pigado sang K5 News FM Iloilo, ang Kampiyon nga estasyon sa Iloilo. Kaupod ang RYU Foundation ni Dr. Ramil Uy. Dili kita subong sa may Zone 5, Barangay Sambaga, Haro, Iloilo City. Napunan sang kalipay kag pagpasalamat si Maria Elena Pungase, 51 anyos, kag residente sang Zone 5, Barangay Sambagharo, Iloilo. Matapos nga mapilian bilang benepisyaryo sang Kampiyon nga serbisyo para sa mga pigado sang K5 News FM Iloilo, ang Kampiyon nga estasyon. Si Nana Elena ang single mom kag may duha ka mga kabataan nga isa ka babayi kag isa ka lalaki nga lunsay yara pa sa elementarya. Tuman ang kabudlay para kay Nana Elena nga magpadako, mangita sang trabaho kag magpaeskwela sang iya duha ka mga kabataan, humarin sang nagbulagay sila sang iya nga bahay. Si Nana Elena ang nagatrabaho bilang labandera, nagaobra man sa uma, timbang, nagapamasahe kag kung ano lang nga pwede makitanan, kag kadungan pa sini may ginabatsag man siya nga diabetes, high blood kag pagpanakit sang kalawasan. Nagapuyo siya karon sa idarom sang bakante nga lote kag sa hayog-hayog nga balay, kaupod niya ang iya duha ka kabataan. Nakabato ng panimalay Pungase sa isa ka sako nga bugas, 500 cash, isa ka radio set, isa ka box ng Niti Extra Mix kag pre-bio coffee, kag isa pa yun ka bade nga puno sang grocery items. Si Nana Elena ang isa lamang ka benepisyaryo sang Kampiyon nga serbisyo para sa mga pigado sang K5 News FM Iloilo kag sang RYU Foundation. Dayon nga magahatag sang bulig sa mga nagakinahanglanon kag nagahatag sang paglaom sa kada Ilonggo. Sa karon nabato na ni Nanay Tingting ang gamay nga grasya nga ginhatag sang K5 News FM sa iyang programa nga Kampiyon sa serbisyo para sa mga pigado sang K5 News FM Iloilo, kaupod ang RYU Foundation. Kag ini naman si K5 Jenny Kaoyonan para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. DTX 500 Morning Newscast. Morning Newscast. Balitang Regional. 6:30 na sa aga sa Network News. Sa Aklan, lalaki nagmasturbate sa sulod sang series bus sa atubang sang isa ka dalaga. K5 Leonard Viray sa report. Gindakop sang mga pulisan ang isa ka minor de edad matapos nga mag-masturbate sa atubang sang isa ka dalaga nga babaye nga pasahero sa sulod mismo sang isa ka pampasahero nga bus kahapon nga adlaw. Suno sa 22 anyos nga biktima, natabo ang malaswa nga aktibidad sang suspect samtang yara ini sa biyahe pakadto sa Banwasang Kalibo. Suno sa babae nga biktima, nagsakay ini sa bus halin sa Banwasang Balete kag naglingkod sa likod nga parte sang bus kung sa diin wala ini sang tupad nga pasahero. Pag-abot sa Banwasang Banga, nagsakay ang suspect kag nagpanudpod sang sobre para nga magpakalimos. Ginhatagan naman ini sang dalaga kag nagpasalamat pa sa iya ang nasa
nasambit nga minor de edad. Pag-abot sa banwa sang Kalibo, partikular sa terminal sang base, ay umane nga nagbalik sa iya ang suspek kag nagpungko sa iya nga tupad. Tumama ang asiko sang minor de edad sa iya nga kilid kag dira nakita na sang babaye nga ginabuhitan na sang lalaki ang iya nga private parts o kon masilan nga parte sang iya nga lawas kag ginahampangan. Diri na nakabatsyag sang kulba ang babae nga biktima. Rason nga nagtawag ini sa nga konduktor para nga magtawag man sa mga otoridad agod nga madakpan ang ini nga minor de edad. Samtang gindala ini sa WCPD sang Kalibo PNP kag gilayon man nga gin-turnover sa MSWDO para sa nagakaigo nga disposisyon. Suno man sa dalagita nga kinanglan nga mahatagan sang leksyon ang nasambit nga minor de edad para nga hindi na mauman pa sa iban nga pasahero ang natabo sa iya. Ang nasambit nga insidente nagangkon sang trauma sa 22 anyos nga dalagita. Balita Regional, gikan diri sa probinsya sa Aklan. Ako si K5 Leonard Viray para sa Kampiyon nga Serbisyo Publiko ag Kalingawan sa Kalibo. K5 News FM. Balitang Regional. Masobra 55 milyones pesos nga halit sang El Nino na record sa Negros Occidental. K5 Red Salgado sa report. Naglabot na sa 55 milyones pesos ang kabilugan nga kaperdian sa agrikultura sa Negros Occidental at tugas sa malawig na ka epekto sa El Nino kung saan pulo na ka LGU ang apektado. Sa pinakauli nga datos ang Office of the Provincial Agriculturist Tocon OPA, nagapangunang syudad sa Kabankalan nga may kaperdian sa hubayan nga nagdangat sa 22,834,450 pesos nga ginasunda naman sa Banwa sa Kawayan nga may 14,1,540 pesos nga kaperdian ag Banwa naman sang Ilog nga may 7,487,370 pesos. Ang syudad sang Sipalay magluwas sa kaperdian sa hubayan nga 1,623,445 pesos. May ari mo din sa kaperdian sa talamnan sang mais nga naglabot sa 157,852 pesos tugas malawig na nga dry spell nga nagresulta sa pagkalaya kapanano makagpagbagtik kaduta. But because of the drought, wala syempre tubig. Kaga of course ang soil makita mo gina daw galilitik na. So tinag-wilt na daw nalaya gid. So muna siya nga kung mag-report sila, ginapakatuan na namon sa mga agriculture extension workers to validate. Sa madumduman ginpahayag ni Gobernador Eugenio C. Lacson nga nagaplano ang probinsya ang Department of Agriculture Region 6 nga magpatigayon sa cloud seeding. Abang sa karon wala pa sa eksakto nga petsa bagod pagatunan pa ini sa ahensya agud hindi mauyak ang materyales nga pagagamiton. Para sa DTX 500 Morning Newscast, ini si K5 Red Salgado para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Western Visayas. K5 News FM. DTX 500 Morning Newscast. Las 6:34 sa aga, Philippine Standard Time, oras tulong sang DTX Coffee Mix, ang healthy nga kape. Sa K5 Network News, sa Mabinay, Negros Oriental, bata nabungguan sang salakyan, patay. K5 Shara Humilio sa report. Patay ang 7 anyos na batang lalaki ng masagasaan ng cargo truck alauna ay medyo ng hapon noong Martes sa barangay Mayapose, lungsod ng Mabinay. Kinalala ang biktima na si Alexander, residente ng nasabing lugar. Sa ulat ng Negros Oriental Police Provincial Office kung Nopo, binabagtas umano ng bata ang kalsada, partikular sa kurbadang bahagi ng National Highway nang mabangga ito ng truck na maneho ni John Celer Cadosale, 41 anyos mula sa barangay Bagtik, Mabinay. Mabilis na dinala ang biktima sa Mabinay Medical Community Hospital, ngunit diniklara itong dead on arrival ng doktor. Agad na tumakas ang driver ng truck matapos ang insidente, ngunit matapos ang 4 na oras na hot pursuit operation ay natagpuan ang driver sa sitio Kambaliwag sa barangay Bagtik ng nasabing bayan. Dinala ang driver sa Mabinay Police Station at positibong kilala ng mga testigo at ipinakulong. Balita mula sa K5 News FM 97.7 Dumaguete. Kini si K5 Shara Humilio para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko Kalingawan sa Negros. K5 News FM. Puwersa nga pag-agaw sang LGU personnel sang baligya sang isa ka vendor sa Catbalogan City, viral online. Ka K5 Reggie Malinaw sa report. Madam, nito pa pag-coordinate Haigbaw. Haigbaw pag-coordinate. Viral ang isang video
na in-upload ng isang netizen na kinilalang si Marites Banyar sa kanyang Facebook account nitong Lunes, Pebrero 26, 2024 kung saan makikita ang umano'y sapilitang pagkumpiska sa mga inilalakong paninda ng kanyang ina sa Catbalogan City Public Market sa lungsod ng Catbalogan. Reklamo ng uploader ng video ang umano'y hindi makatarungang pagdampot ng mga miyembro ng Catbalogan Law Enforcement Unit sa mga panindang gulay sa palengke ng kanyang ina. Gate ni Banyar na nangungupahan lamang ng pwesto ang kanyang ina at nagbabayad naman umano ito ng tama sa lokal na pamahalaan kung kaya't ganun na lamang ang reaksyon nito sa kinasapitan ng kanyang ina na umano'y nagtitinda lamang ng patas upang mairaos ang kanyang mga kapatid. Aniya, nagmamakaawa at nakiusap rin umano ang kanyang ina na huwag umanong dalhin ang kanyang mga paninda, ngunit hindi umano sila pinakinggan. Samantala, sa isang pahayag na inilabas ng Catbalogan City Public Information Office, sinagot ito ang mga aligasyon ni Banyar na unang naipost sa social media sa pagsasabing wala umanong business permit ang mga ito mula sa City Business Permit and Licensing Office. Ayon sa LGU Catbalogan, hindi rin umano ito nagbabayad ng kahit ano, gayon din sa cash ticket na una na rin umanong idinaraing ng orihinal na may-ari ng naturang pwesto. Itinanggi din ng pamahalang lokal ng Catbalogan ang ilang mga komento ng netizens na pinaghatian nito ang ilang mga nakumpiskang paninda kung saan ay na-turn over na umano ito sa BJMP at Prison Ministry kasama na ang kaukulang inventaryo at mga resibo. Paglilino ng LGU Catbalogan na hindi umano sila naging selective sa pagpapaalis sa mga illegal vendors, kundi kasama na rin umano sa mga kinumpiska at pinalis ay ang iba pang mga illegalista sa pagsasagawa ng naturang clearing operations. Git ng lokal na pamahalaan ng Catbalogan na wala umanong puwang ang sino mang inaabuso ang kanilang karapatan dahil ito'y malinaw na paglabag sa ating batas. Mula dito sa lungsod ng Tacloban, ako si Kakay Fabio Malinaw para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan sa lungsod ng Tacloban at buong Eastern Visayas. K5 News FM. Balitang National. Balitang National. Las 6:38 sa aga, Philippine Standard Time. Padayon sa DTX 500 Morning Newscast diri sa K5 News FM Iloilo. Sa gihapon kaupo ninyo K5 Alex Escalante, Ted Aujero Francia. Sa detalye na sang mga balita nasyonal. Ang balita ginadulong sang D3 Bayo, DTX 500 kag Mighty C. Ginaplano sang Commission on Elections sa COMELEC nga magpatuman sang mas malawig nga voting hours para sa midterm elections sa Mayo tuig 2025. Suno kay COMELEC Chairman Attorney George Erwin Garcia, target nila nga palawigon ang oras ang pagbinutuhay o bisa alas 5 sa kagahon tubtob alas 7 sang gabi. Naibaluan ng voting hours sa nagliligad ng mga pagbinutuhay, nagkasugod alas 7 sang aga tubtob alas 3 sang hapon. Tuyo man sini nga mahatagan pa sa malawig nga oras ang mabotante nga magamit ang ilang vote of suffrage right. Magluwas diri, paghahatag man ang COMELEC sang bastante nga oras, agud mas mapatag pa sa mga botante ang bagong sistema sang bagong machines nga gamiton para sa piniliay gikan sa South Korean joint venture firm nga Miro Systems. Sa dugang pa nga balita national, ginkadlawan lamang ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang akusasyon ni Pastor Apollo Kibuloy nga naghimbon siya sa US agud tumbahon ini. Sunod kay PBBM, wala sang luyag magpatay o kung magpapatay kay Kibuloy. Ginpanugyan man sang Presidente sa leader sang Kingdom of Jesus Christ nga tumbangon na lamang ang akusasyon sa iya bangod mayara man siya sang kahigayunan nga ihambal ang iyang bahin sa Kongreso. Manumduman nga mabaskog nga ginhingadlan ni Kibuloy sa ni President Marcos kag First Lady Liza Araneta Marcos kag ang gobyerno sang Estados Unidos nga nagkasugot agod ipadakop kag ipapatay si Kibuloy kabangtanan nga siya ang nagpanago. Las 6:40 na sa aga, Philippine Standard Time, oras dulong sang Mighty C, alkaline nga vitamin C para sa mabakod nga immune system. Ginpanugyanan ni Anay Presidente Rodrigo Duterte ang mga mamalidha nga dapat ipaiway
ang political interest sa pagduso sang charter change sa konsyatsa suno kay Duterte nga hindi dapat pagunahon sa mga opisyal ang pagpalawig sa ilang nga mga termino nga amo naman ang tuyo sa pagduso. Kinakusaran man sang anay presidente si Presidente Marcos Jr. nga mayara sang personal interest rason nga ginapamilit ang pagbaylo sang saligang batas. Samtang ginpanindugan man ni Duterte nga maikasarang ang presidente nga maggasto para aprobahan ang ginaduso nga chacha ukon charter change. Sa katapusan nga balita, national nagdagat na sa 51 ka probinsya sa Pilipinas ang apektado sang El Nino. Suno kay El Nino Task Force spokesperson Joey Villarama nga kalabanan sa mga probinsya ang gikan sa Ilocos kag mimaropa sa diin 6,600 sa 275,000 pesos ka hektarya sang farmland sa Pilipinas ang apektado sini. Samtang, ginpasiguro naman ni Villarama sa publiko nga may aid mechanisms ang gobyerno agud ma-address ang epekto sang tig-ilinit. Naibaluan nga ang epekto sa El Nino ang tubtob sa tunga-tunga sang tuig 2024. Las 6:42 na sa aga Philippine Standard Time. It's coffee time! Mga ma'am kag sir, timpla na sang healthy nga kape. Ipadalon doon sa imo breakfast. Ma'am Ludig Gulilaw. Kay Sir Promarda Toon sa Bro Mars Place sa Ungkaaro sa atubang sang Asia Pacific Medical Center, APMC. Kay Sir Johnny Melendres. Gapamati sa Manit Pasig City. Kaga mga taga-Anilaw. Sa barangay Sambag Kulob, Anilaw, Iloilo. Sir Johnny Melendres, Tomar Nasera, Extend Food Supplement for Men, kag D3 Bio. Blessed morning kay Ma'am Zenya Palma Shautong Huplo, Ma'am Bing PSJ sa Singapore, kay Mami Asun Pineda, kay Ma'am Jane Posing, kay Ma'am Rosbic Branya Talaron, kay Ma'am Sanel Abayon Banzales. Sanel Abayon Banzales, good morning. Ma'am Ann Salas. Ma'am Ann Salas sa Tacloban, kay Ma'am Ayet Sapio. Ma'am Ayet Sapio, kay Sir Roland Tabang sa Canada, kay Sir Roden Poras Cardinal, nagapangapena, DTX Coffee Mix. Blessed morning sa mga taga-Dungon B Haro, kag sa Cadelba Subdivision sa Dungon C sa Mandurriao. Nagapamati sa K5 News FM 88.7, 24 hours. Ang bal ni Sir Jerome Pamosino. Sir Jerome Pamosino, blessed morning sir. Tomarna D3 Bayo ha. Good morning kay Sir Joey Boses. Sir Joey Boses. Kay Engineer Chris Gopiteo sa Cadelba Subdivision. Kay Sir Dennis Delfin. Kay Sir Kasot. Sir Kasot sa Lopez Subdivision, Dulunan Arevalo. Las 6:43 sa aga. Balita International. Ang balita sa luwasang pungsod ginadulong sang DTX 500 kag Clinicas Por Biotics. Ginapanginiwala sang Hamas militant group nga may nabato ng bagong proposal ang ilang grupo. Suno kay Basem Naim, ang senior member sang Hamas political wing, nga padayon sa gyapon nga ginaplastar sa mga negosyador ang peace proposal. Padayon nga nagasapol ang mga manugpatunga o mediator nga ginapangunahan sang pungsod Qatar, US, Turkey, Egypt kag Saudi Arabia. Samtang pila sa mga nasambit nga unod sang proposal amo ang permanente nga ceasefire, pagbulig sa population sa Gaza, paghilway sa mga bihag sang Hamas, subong man sa mga Palestinian prisoners sang Israel. Sa katapusan nga balita international sa Saudi Arabia, nakigsapol si Ukraine President Volodymyr Zelensky kag Saudi Arabia Crown Prince Mohammed bin Salman para diskusyonan kung paano mauntat ang giyera sa tunga nila sang Russia. Sa isa ka statement, nagpasalamat si Zelensky kay bin Salman bilang nangin mediator sini kag pagbulig sa iya para makatukod sang plano agud mauntat ang kinagamo. Ginpabaskog man sang prinsipe ang suporta sini sa tanan nga international endeavors kag efforts para maresolbar ang krisis sang duha ka pungsod. Samtang padayon man ang pagpakig-angon sang Ukraine sa Saudi Arabia para makatukod sang peace formula agud matapos na ang full-scale invasion.
Alas 6:45 sa aga. Ma'am Ritz Montalvo sa Hong Kong, blessed morning. Greetings from Ma'am Mamayet Sapio. Kay Ma'am Lisa Hablado Giliergan. Kay Ma'am Edna Sombong and Sir Nonito Sombong sa Zone 3 sa Baldosa, La Paz. Kay Sir Edward Maloto, Kagawad Edward Maloto and family sa Zone 10, Barangay Kalaparan, Arevalo, Iloilo City. Timpla na kamo, healthy nga kape ha. Pre-bio coffee. Sir Alvi Monserrate. Sir Alvi Monserrate kay Sir Monmon sa Super. Nagapamati na si Sir Digol Tribunal. Kay Sir Ricky Manaay. Kay Ma'am Perla Manaay sa Tintin Turo-Turo sa Bangga Kabo sa Airport Mandurriao. Good morning, Sir Harold Navarra. Sir Harold Navarra sa Barangay Dimoklas sa Haro, Iloilo City. Kay Sir John Ray Arevalo. Sir John Ray Arevalo and Sir RJ Arban sa Chicken Dinner sa Alta Chara Village, Haro. Sir Joffrey Pagsugiron. JL Rendahe sa Deca Homes, Pavia. JL Rendahe, blessed morning, sir. Kay Sir Janelle Baklay sa Pavia. Las 6:47 sa aga. Balitang Negosyo. Ang business news ginadulong sang DTX Herbal Oil, Lavender kag Lemon Scent. Ginpabakod pa sa Pilipinas ang World Trade Organization Agreement bilang pag-approve sa 2022 Fisheries Subsidies Agreement suno sa Department of Trade and Industry o DTI. Presentar nanday Trade Secretary Alfredo Pascual kag Agriculture Secretary Francisco Chu Laurel Jr. ang Instrument of Ratification sa Pilipinas kay Director General Ngusi Okunjo Iwila sabtong Febrero 27 sa Abu Dhabi, United Arab Emirates sa ginhiwat nga 13th WTO Ministerial Conference. Naibaluan nga ginpapag-on ang Fisheries Subsidies Agreement kadungan sa ika-12 katuig nga WTO Ministerial Conference sadtong Hunyo 2022 sa diin ginapatuman ang kasugtanan sa oras nga mag-ratify na ang 2/3 sang 164 ka member countries sang WTO o kon World Trade Organization. Samtang gindugang man ni Secretary Pascual nga sa idalom sang kasugtanan ang mga miyembro maghahatag sang subsidy para sa disaster relief sa idalom sang pila ka condition para suportaran ang mga mangingisda nga affected sang kalamidad. Sa reference rate 56 pesos and 27 centavos ang baylo sang isa ka US dollar. 60 pesos and 84 centavos ang euro, 15 pesos and 61 centavos ang Israeli new shekel, 41 pesos and 43 centavos ang Canadian dollar, 182 pesos and 84 centavos ang Kuwaiti dinar, 41 pesos and 79 centavos ang Singaporean dollar, 15 pesos ang Saudi Arabian rial, 15 pesos and 46 centavos ang Qatari rial, 36 pesos and 57 centavos ang Australian dollar, 71 pesos and 12 centavos ang pound sterling, 7 pesos and 19 centavos ang Hong Kong dollar, 146 pesos and 16 centavos ang Omani rial, 15 pesos and 32 centavos ang United Arab Emirates dirham, 63 pesos and 91 centavos ang Swiss franc, 37 centavos ang Japanese yen, 1 peso and 78 centavos ang New Taiwan dollar, 34 pesos and 30 centavos ang New Zealand dollar, 3 pesos and 29 centavos ang Mexican peso, 63 pesos ang Lebanese pound, 1 peso and 56 centavos ang Thai baht, 42 centavos ang South Korean won, 7 pesos and 82 centavos ang Chinese yuan, 37 centavos ang Nigerian naira, 94 centavos ang Sudanese pound, samtang 11 pesos and 80 centavos ang Malaysian ringgit. Las 6:50 sa aga. Blessed morning kay Sir Windel Dumipig. Sir Windel Dumipig, good morning sir. Kay Sir Ayan Pineda
Sir Ian Pineda and Ma'am Remia Panes. Ma'am Remia Panes sa Tagig. Tumarna D3 Bayo kag may TC ha. Kay Ma'am Helen Caporal, Pastor Ardi Celeste, Good Hope Baptist Church members sa Barangay Tiniklan, Badyangan. Kay Sir Joan Camariosa Sera. Sir Joan Camariosa Sera, Camariosa Tahom kag Sera families sa Barangay Manampunay, Leon, Iloilo. Las 6:51 sa aga. Balitang Sports. Sa boxing, Yumer Marshall may palaabuton pa nga hampang sa Marso antes ang Paris Olympics. Ka K5 Arnold Sokenya sa report. Nagapahanda na si Filipino boxer Yumer Marshall para sa hampang sini sa Marso 23 sa Ninoy Aquino Stadium. Sa din, iya makasambuha si super middleweight boxer Chunsak Sinam sang Thailand. Ang nasambit nga away ang kabahin sa pagpanghanda sini sa pagsambuha sa palaabuton nga Paris Olympics. Nahibaluan ni Yara subong sa Las Vegas ang 28 anyos nga si Marshall. Sa diin, kinapatigayon ang iya nga training upod si Coach Corona. Samtang, mismo si Anay Senador kag Pinoy Boxing Champion Manny Pacquiao ang nagpanguna para sa hampang ni Marshall sa Pilipinas. Si Marshall ang nangin bronze medalist sa Tokyo Olympics, may 4 kadaog, 8 kakaperdihan sa iya professional career. Ini nga balita ginadulong sa inyo sang ginpabaskog nga Mighty C, ang alkaline-based nga vitamin C. Hindi asid nagapabakod sa immune system, nagapasipat sang padulukan, mabakal sa mabutika sa Iloilo. Ini si K5 Arnold Cantores Sokenya. Para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo, K5 News FM. Good morning, Ma'am Bengbeng Blasico Donggosa kag Blasico families sa Barangay Himatipa City. Tomardon kamo ha, D3 Bayo kag Mighty C. Para hindi kamo pagtrangkason kay Ma'am Jane Irizuelo, Sir Rolin Diputado. Good morning sir, kay si Jeril Tanangonan, Takardon, Tabera, Kalapaan families sa Barangay Manampunay, Leon, kay Kagawad Doy Remuel Kaingkoy. Sir Remuel Kaingkoy, nagatumarna D3 Bayo, Ma'am Lilibeth Calo Badillas, Ma'am Glory Blanco Cedo Nagalio, Jenjen Latosa Copita sa Kuwait, Sir Francis Hobaldo Hersaba, Sir Francis Hobaldo Hersaba, kay Sir Edward Maloto sa Zone 10 sa Kalaparan Arevalo, kay Sir Johnny Melendres, and thank you also, good morning kay Sir Romeo Subire, Jeff Brian Kanya, and kay Sir Fred Pasgala, kay Ma'am Sally Romano, kag sa Tayo family, tomar na kamo ha, DTX 500. Balitang Entertainment. Catriona Gray kag Sam Milby may problema sa relasyon. Suno sa ilang nga manager. K5 Shell Haka sa report. Nagpagawa sa pahayag ang talent agency sa real-life celebrity couple na si Catriona Gray at Sam Milby na doy sa ila breakup rumors. Kinkumpirma sa Cornerstone Entertainment Agency si Sam kag Kat ang nagapangatubang sa papahangkat sa ila relasyon apang ginahimo nilang tanan agon nga marisolba ang pila ka mga issue. Nagahihuman ang natundan sa privacy sa ila sitwasyon kag nagapasalamat manini sa mga tawo nga nagasuporta sa ila. Madumduman nga engaged ni Kat kag Sam sa February 2023 apang kinkumpirma nila ang ilang relasyon sa tuig 2020. Ang ini nga balita ang inadulong sa inyo sa DTX 500 food supplement. Agad yung malikawan ng cancer, hypertension, diabetes, kag iba't pang sakit. Para look young, feel young, and stay young mga ka-K5. Para sa mga updated nga balita sa showbiz, pagtutok lang diri sa Showbiz Balita. Ini si ka-K5 Rachel Kapititan Haka. Para sa Kampiyon nga balita, serbisyo publiko kay Kalingawan sa Iloilo, K5 News FM. Gusto mo nga mag-ayo? Mag D3 Bayo. Gusto mo nga healthy? Mag Mighty C. Blessed morning kay Sir Richard Alarilia. Sir Richard Alarilia kay Nonong Perot, Master Pino
sa karnihan sa Pasig Public Market. Good morning. Teten Store kay Pastor and Principal Bobby Iriman. Pastor Bob, God bless you. Kay Manang Mimi sa Taft Tapas Kapis, Sanel Abayon Banzales, Pamilya Coyoca Cagabayon, sa Oson Miaga Masbate, Ma'am Lisa Hablado, thank you. Kay Ma'am Glory Blanco Cedo Nagalio, Rindahe family sa Bingawan Badyangan, kay Sir Bernard Cardenas, good morning. Balitang Extra Special. Balitang Extra Special. Ginbansagan bilang world's most frugal millionaire ang 80 anyos nga German. Bangod sa basurahan, ini nagakuha sa iya pagkaon kag kagamitan. Bisan pa ka K5 Ted nga nagapanag-iya ini sang pila ka mga propiedad nga nagabalor sang minilyon ka euros. Si Heinz B ang ginatumod naton diri nga kung lantawon daw isa ka homeless person apang ang matuod diri naga-withdraw ini sang 700,000 euros o kun masobra 42.6 million pesos. Wow. Agod nga magbakal sang panibag-o nga balay o kun ikapulo na sini nga puloy-an. Samtang ang nabili naman sini nga 100,000 euros o kung masobra 6 million pesos ang igasaylo naman sa fixed term deposit agud maka-generate sang interest. Samtang nakahibalo man si Haynes kung paano pagid mapadako ang iya nga manggad. Rason nga ginakabig ini nga pinakamatipid nga milyonaryo sa bugos nga kalibutan. Sudo kay Haynes, malipayon ini nga makakuha sang pagkaon gikan sa basurahan kag mga kagamitan nga ginahaboy sa mga tawo nga ginakabig niya nga mausik nga mga tawo. Bangod nga ang pagkaon kaangay sang isa kuno ka hotdog, ang isa lang ang kanon apang ihaboy na nga dayon ang isa kung hindi na magkaon pa. Bangod sinimas nagadugang ang pagkamanggarano ni Haynes sa diin dako ang iya masave nga kwarta kada adlaw. Samtang wala naman nakahibala si Haynes kung sa diin niya ipanubli ang iya manggad, pananglitan ini ang magdaliwan. Bangod nga wala ini sang iya kaugalingon nga pamilya. Ari kami di Ari kami di Dad. Daddy Haynes, ari kami di. Habang nga may I have your account Ted, please. Yan ang account mo Ted. Sa Kwandad, sa BPI Hindi maningwa taton Sir Bernard Cardenas, good morning. Tumar na kamo D3 Bayo kag Mighty C. Ma'am Ludi Gulilaw sa managapamahaw sa Bro Mars Place sa Ungkaaharo, good morning. Marcelina Beltran sa Ungkaaharo, Ma'am Jessa Wanesa sa Sambagaro, kay Ma'am Marvy Velez sa kilid sang Andox Lapas Gapamati, Ma'am Eden Villosa, Don Alicante, Robert Andrade Gapamati gid Subonga. Rindahe family sa Bingawan Badyangan. Tumar na kamo ha D3 Bayo, Mighty C kag DTX 500. Lasay 58. DTX 500 Morning Newscast. Morning Newscast. Inyo nabatian ang DTX 500 Morning Newscast. Huwebes na Huwebes, Febrero 29, 2024. Ang Febrero 29, Ma'am Alex, after 4 years naman kay Lipir Subong. Bantayan sa Foro de los Pueblos ang live interview sa K5 News FM sa bagong PNP Regional Director Brigadier General Jack Wangki. Kami ang inyo mga tagbalita K5, Ted Aujero Francia. Kaga ko naman si K5 Alex Escalante. Blessed morning, Ma'am Elena Pongase. Ma'am Elena Pongase sa Zone 5, Sambagaro, Ma'am Maricel Casiple, Ma'am Bings PSJ, Ma'am Marie Thalia Mitzelina. The Lord bless you and keep you. Don't leave home without prayer. Para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo, K5 News FM. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon